Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sininga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship station sa the undisputed number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radyo Philippines. Marso 8, tuig 2023, Merkules kita karon sining adlaw. Sa gihapon ini mo laga nimo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalaguan kag mga nagapangunang mga balita. National Telecommunications Commission nagapahanumdom sa nagahilapit na ang deadline sa SIM card registration. Dugang pa nga mga balita, Police Regional Office 6 ginpadayang special week-long Berada Semana Operation Achievements. Ang Iloilo Police Provincial Office wala sa nga may na-monitor nga private armed group sa probinsya apang may duwa ka criminal gangs nga ginatutukan. Sa balita sa syudad sa Iloilo, Parking Vehicle Ordinance natala na ipasar sa second reading. Sa iban pa nga mga nagapangunang karon nga mga balita, Iloilo Provincial Veterinary Office imbestigaran ang kamatayon sa isa ka persona kasunod sa pagkagat sa iya sang layaw nga ido. Security guard nga naglagas sa kawatan wala na nagpangduha-duha pa. Lalaki sa Banuasang Kalinog pusa ang ulo matapos matumba ang dump truck. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad riman sa Bombo Hanay sa udto. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo, atensyon anay ha. Sa aton sining mga kabombo, padayon lang kamo sa pagsugod na karon sa pagtipon sa mga produkto para iya sa natala na isak na naman ka big time nga papromo sa radyo. Ang Buena Mano Salvo Year 17 na promo. At isa aton sinikaron niya mga kabombo, ari na ang mga produkto nga dapat sinininyo nga tipunon. Hindi man niya budlay ni kay sa tagsa kamatagadlaw aton sini nga ginagamit mapinuslanon kag sa aton sini nga mga kaiping dira nga or within our area sa mga kabarangayan sa Tiangge, available gid ini. Sarang ninyo mabakal sa sari-sari store, grocery stores, mini grocery stores. Ang surf detergent powder, ining habon panglaba pero powder ni saya. Okay, kung powder ang inyong sininga gamiton, maka-save ka mo. Gamay lang ni butang mo, grabe ang bukal sini. Kagasarang paya makakuha sa nga mansa sa inyo sininga mga lalaban. Pagabunlaw mo sini sa ato niya nga mga kabumbo, nagapabilin pa ang kahumot sini. Bisan hindi ka na magamit sa nga perfume o kung na cologne. Bastang bayo ni mo laba sa surf detergent powder. Tuman, giniya kahamot sa aton sino mga kabumbo. Sa tagsa kapanimalay, mas manami kag matawhay kung organisado ang tanan. Gani, makabuli gidira ang Orocan na products. Orocan products, sa makabakal kamo sang Orocan products. Now, sa aton sini nga mga kabumbo sa mga department stores, now, kag iban pa nga mga balaligyaan, diri man iya sa syudad sa nga Iloilo sa probinsya, may ara man dira. Bioderm Germicidal Bath Soap. Bioderm Germicidal Bath Soap. Habon pang paligo, panghugas ang kamot, para nga magkalakakas dira ang mga bakterya nga nagatugas ang pamalatian. Para iyang may confidence kita nga germ-free ang aton sini iyang kamot, ang aton sini nga lawas, hilabi pa mangin mahamis-hamis ang aton sini nga guya magamit sang Bioderm Germicidal Bath Soap. Sa aton sini nga mga kabumbo, may suha ka dira, may sinugba ka nga bangros, anong kulang? Silver Swan soy sauce. Amuning magakumplito kag magapadamo sang kaon mo. Sigurado gid ako iya nga daw pang unli rice ang birada sini. Kung may Silver Swan soy sauce nga sausawan tapos kaon, siyempre manghugas ka, magpanghugas ka gani, ano gamiton mo? Mighty Mom Dishwashing Liquid Soap.
Makasave ka pa ni kiti liquid soap sa mo. Gamay lang niya nga tinulo, grabe ang bukal. Madamo na iya nga mahulugasan ang sarang sini nga mahugasan. Kag R. Florete Pawn Shop in Jewelry or R. Florete Coupon. Magprenda, magbakal sa nga inyo sini nga mga alahas sarang pangregalo sa tagsa sini-sini kapalangga ninyo sa R. Florete Pawn Shop in Jewelry, your diamond and pearl house. Was-was na sa pagtipon sining mga produkto na to na. Okay, bantayan nyo ang official launching sa Buena Mano Salvo Year 17 promo. Yari ng News Center. News Center, please go ahead. Marso 8 taong 2023. Ngayong araw po ay pinagdiriwang ang International Women's Day. Kaya naman, ang amin pong pagbati at pagbupugay sa lahat po ng mga kababaihan saan mang dako ng mundo. Sa ulo ng ating mga balita, ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board pinuri itong hakbang ng mga transport group. Natapusin na po itong tigil pasada ngayong araw. Aftershocks naman ng lindol sa Davao, halos 1,000 na. Ayon yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang Kapitolyo ng Negros Oriental inihahanda na po para sa public viewing dito pa rin sa bangkay ni Governor Roel Degamo. Nasa 24 namang Pilipino na na-repatriate mula Turkey nakatakda ng dumating sa Pilipinas ayon sa Department of Foreign Affairs. Mahigit 300 police personnel naman ng Cebu City Police Office resign sa Negros Oriental po yan kapalit sa mga pulis ng Bayawan City. Ang 2023 National Election Summit naman ng Commission on Elections umarangkada na ngayong araw. Sa ating pong sports balita, si Chris Middleton na pinangunahan po ang panalo ng Milwaukee Bucks kontra pa rin sa Orlando Magic. Itong Milwaukee nanguna na pa rin sa standing para sa Eastern Conference ng National Basketball Association. Sa international news naman, nasa 17 kataong patay habang 100 naman ang sugatan sa pagsabog sa isang gusali sa Bangladesh. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Pinuri po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang desisyon ng mga transport groups. Natapusin na po ngayong araw itong ikinasang 1 linggo sanang tigil pasada na nagsimula noong Lunes. Sinabi po ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Chofilo Guadis III na welcome sa kanila itong desisyon ng transport groups na Maribel at Piston na ihinto na itong tigil pasada para na rin sa mga commuters na labis na naaapektuhan. Nagpasalamat din ito kay Maribel President Mar Valbuena at Piston President Modi Floranda dahil sa bigyan nila itong halaga ang panawagan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na pag-usapan ang naturang issue. Ito ay para matalakay kung paano pa pagagandahin ang nilalaman ng Department Order 2017-011 o itong Omnibus Franchising Guidelines at kung paano gagawin ang Public Utility Vehicle Modernization Program na mas responsive at inclusive sa pangangailangan po ng mga drivers at operators. Dagdag ng opisyal, kailangan nilang samantalahin ang pagkakataon para makapag-usap at magtulungan para sa mas epektibong public transportation modernization program. Ito ay para na rin daw sa mga commuting public na magbebenepisyo sa modernized, progressive, efficient, comfortable at safe commuting experience. Nagpasalamat din ito sa collective wisdom ng Pangulong Marcos Jr. at ang Department of Transportation o DOTR sa ilalim po ng pamumuno ni Secretary Jaime Bautista dahil sa kanilang timely intervention para matuldukan na po ang naturang issue. Nagpasalamat din ito sa lahat ng government agencies at local government units dahil sa kanilang tulong para maibsan ang epekto po ng isinagawang 2 araw na tigil pasada.
Pumapalo naman sa 952 ang mga naitalang aftershocks sa Davao Region mula nitong Marso 6 ng taong kasalukuyan. Nasa 146 sa mga ito ay platted o nairtala sa pamamagitan ng 2 o higit pang bilang ng mga pasilidad na ginagamit ng state o ng agency. Umaabot naman sa 18 mga naramdaman ng mga residente lalo na sa Davao de Oro. Pinakamalakas sa mga ito ay umabot sa magnitude 5.9 na naitala kahapon. Pangalawa ang magnitude 5.6 at pangatlo naman ang magnitude 5.3. Sa pagtaya ng mga eksperto, maaari pang magpatuloy ang aftershocks hanggang sa mga susunod na linggo. Samantala, maki-update muna tayo sapagkat itong Kapitolyo raw ng Negros Oriental inihahanda na po para naman sa public viewing nitong bangkay ni Governor Roel Degamo. At nasa linyang Bombo Radio Bacolod. Magsisimula na bukas ang public viewing ng bangkay ni Negros Oriental Governor Degamo sa Kapitolyo ng Lalawigan. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Grace Agabon, Public Information Officer ng Negros Oriental Provincial Government, ililipat na bukas sa Kapitolyo ang kabaong ni Degamo at sisimula na rin ang public viewing. Sa Linggo o Lunes, dadalhin na ang bangkay ng gobernador sa bahay ng kanyang mga magulang sa bayan ng Shaton kung saan ito ipinanganak. As of today, ang interment ng gobernador ay isasagawa sa Webes, March 16 dahil hinihintay pa ang pagdating ng kanyang kapatid mula sa Estados Unidos. Tomorrow after lunch, ibabiyahe siya patungong Kapitolyo hanggang Sunday po. And maybe Sunday afternoon or Monday morning, ibabiyahe din siya patungo sa Shaton, which is yun po yung yung area kung saan siya ipinanganak. Yung Shaton po is bahay po ng kanyang magulang po. And daming Thursday, that would be the tentative schedule sa burial niya kasi iniintay pa po nila yung kapatid ni Governor na andun sa US po. Samantala, sa panayam ng Bombo Radio kay Dumaguete City Mayor Felipe Antonio Remulyo, nakahanda na sila sa presidential arrival simula pa kahapon, kabilang na ang logistics para sa security. Ayon sa alkalde, mga sundalo at pulis ang magbibigay ng seguridad para sa presidential arrival. Sa pagkakaalam ni Remulyo, sa residence ng mga Degamo lang bibisita ang Pangulo. Nakiramay na rin ang mga senador at iba pang mataas na opisyal ng gobyerno sa pamilya ng gobernador. Ayon kay Remulyo, nagpapasalamat sila na kahit abala ang Pangulo, bibisita ito sa lungsod dahil maliban kay Degamo, 8 iba pang sibilyan pa ang namatay. Since yesterday, we were already preparing for his arrival. Today, mga logistics, of course, as President, as Mayor of Dumaguete, we owe him the courtesy of logistics, people, his PSG na maraming sundalo. Hindi kinakaila ni Remulyo na apektado sila sa Dumaguete City dahil kilala silang bilang peace-loving city at nabulabog ng brutal na pangyayari. Nagpapasalamat din ito sa hands-on ang Pangulo at ang mga kasapi ng kanyang gabinete na nagpromisa na gagawin nila ang lahat upang mapasagot ang mga salarin. Mula rito sa lungsod ng Bacolod, ito si Bombo Cherry Grace Santillan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang balita naman, ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sanibwersang bubuwagin ang mga private armed groups dito sa bansa. Alamin ang kabuang detalye ng balitang yan mula kay Bombo Marlene Padierno. Yes, Bombo Everly, Bombo Gerald. Bago yan ay kinumpirma ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Rodrigo Maranan na nasa 75 pulis ang naapektuhan mula sa Bayawan City Police Station sa Negros Oriental. Naapektuhan ito ng ipinag-utos na balasahan ni Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. kasunod ng pamaril kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Ayan ay kakapasok lamang na balita at ayon nga dito kay Maranan, kabilang sa mga pinalitang opisyal ay ang Chief of Police mismo ng Bayawan City Police Station na si Police Lieutenant Colonel Rex Aboy Moslares. Siya ay pinalitan ni Police Lieutenant Colonel Stephen Amamagid. Kung maalala,
Una nang inamin ng pambansang pulisya na nagkakaroon ng kapabayaan at pagkukulang sa pagkabatubad ng seguridad sa nasabing lugar, dahilan nga kung bakit nangyari natuloy itong tangka o pagmamaslang mismo kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo sa loob mismo ng kanyang compound residence. Samantala, kaugnay nga niya lahat ng ating balita ay pagtutulungan ngayon ng Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines ang pagbuwag sa mga private armed groups sa buong Pilipinas. Ito ay may kaugnayan pa rin sa sunod-sunod na pag-atake ng mga armadong kalalakihan sa ilang mga local executives itong nakalipas na mga araw. Ayon kay Philippine National Police Public Information Office, Police Colonel Rodrigo Maranan pa rin, makikipagtulungan ngayon ng pambansang pulisya sa Armed Forces of the Philippines upang paigtingin pa ang kanilang kampanyang buwagin ang mga private armed groups sa bansa. Ito anya ay agad na isasagawa matapos matukoy ng pulisya ang mga political hotspots sa bansa kung saan kadalasang inaatake ang mga lokal na opisyal na karaniwang sanhi ng away politika. Kung maalala una ng sinabi ni Department of the Interior Local Government Secretary Abalos, nagkasalukuyan ng nagtutulungan ngayon ang Philippine National Police at Armed Forces of the Philippines sa pag-iimbestiga sa magkakasunod na pag-atake sa mga halal na opisyal at gayon din sa pagbibigay ng seguridad sa ilang sensitibo at kritikal na lugar. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of the Interior Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Kita natin saan yung puwersa ng military at ng police in selected areas. Why? Because the military have their own intelligence, also the police. Pero kung magsasama yung dalawa, lalo na sa mga lugar na medyo sensitive at critical. And by the way, we have this group. It's called DPAGs. It's Disbandment Against Public Army Group. Is composed of the DILG, the DND, Department of National Defense, the PNP, no, and of course other intelligence offices. Very powerful group. Ito na yung halos gumalaw din dito. Itong DPAGs na ito, no. Ang hinihingi namin, if it's possible, baka pwedeng hindi lamang sa Mindanao ito, it could be in the whole country para matuntun naman namin itong mga criminal gangs. Itong mga klaseng mga gangs na ito, wala pa man ito, matuntun ka agad at mabuwag ka. Iyan yung bahagi ng pahayag ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. Sa mga oras ito ay patuloy pa rin tayo nakaantabay dito sa Kamkrame para sa iyo pang mga update dito nga sa mga issue at hinggil na dito nga sa kasong pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel de Gamo at yung pang-usapin na kinasasangkutan ng Philippine National Police. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Nakatakda namang dumating sa Pilipinas itong nasa 24 na Pilipinong na-repatriate mula Turkey kasunod ng malakas na 7.8 magnitude na lindol. Tumama po yan sa nasabing bansa noong nakalipas na buwan. Ayon po kay Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo Jose de Vega, itong ikalawang batch na repatriated Filipino mula po sa bansang Turkey. Anya, ilan sa mga ito ay darating ngayong araw. Mula po yan ay dito sa Metro Manila at iba pang bahagi ng Luzon area na susunduin naman ng kanilang mga pamilya. Habang ang iba naman ay mula sa Samar o Cebu o natutulungan po yan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na makauwi pabalik ng kanilang mga probinsya. Una nang nakauwi sa bansa itong nasa 25 Pilipino na naapektuhan din ng lindol sa Turkey at Syria. Samantala, nakikipag-ugnayan naman ang gobyerno ng Pilipinas sa Turkish ministers upang tiyakin na mabibigyan ng tulong na pinansyal at pabahay ang mga Pilipino na nais manatili sa Turkey na legal o itong mga legal residents or permanenteng residente po dito sa naturang bansa yung mga Turkish citizens. Samantala, inaasahan naman na mananatiling matatag ang ekonomiya ng Pilipinas para ngayong taon. Ayon sa Fitch Ratings, tinatayang lalago ang Gross Domestic Product o GDP ng bansa ngayong taon sa 5.5% sa kabila pa yan ng epekto ng interest rate trajectory at global external risk. Tila malayo din anya na mangyari ang recession dito sa Pilipinas. Inaasahan din na ang net interest margin para sa local banks ay lalawig pa. Kung matatandaan nga, ang gross domestic product growth ng Pilipinas ay lagpas pa sa target na paglago na 7.6% na naitala noong nakalipas na taon.
Samantala po, nasa mahigit 300 police personnel daw ng Cebu City Police Office. I-re-reassign po yan sa Negros Oriental kapalit dito sa mga pulis na sinibak dyan pa rin sa Bayawan City. At may buong detalye ang Bombo Radio Cebu. Kinumpirma ni Cebu City Police Office Director Police Colonel Ireneo Dalugdog na may 330 mga police personnel mula sa lungsod ng Cebu ang mariri-assign sa Negros Oriental. Ito'y kasunod sa direktiba ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Benhur Abalos Jr. na pagbalasa sa lahat ng mga kapulisan sa Bayawan City, Negros Oriental. May kaugnayan ito sa naganap na pagpatay kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo at 8 iba pa. Ayon kay Colonel Dalugdog, na karamihan sa mga ililipat sa Negros Oriental ay mga patrolman, patrolwoman sa City Mobile Force Company at sa mga police stations. Inamin naman ito na maapektuhan ang kanilang operasyon, ngunit magpapatuloy ang kanilang trabaho at magkakaroon lamang ng mga adjustments. Gayunpaman, ang mga nasabing police personnel ng Cebu City Police Office ay papalitan naman ng mga pulis na tatanggalin sa Negros Oriental, kaya wala namang mababakante sa hanay ng pulisya dito sa lungsod ng Cebu. Kaninang umaga lang nakausap ko ang aking admin officer na si Police Major Myla Maramag na mayroong ipupull out na mga personnel coming from Cebu City Police Office and they will be reassigned to Negros Oriental Provincial Police Office purposely para mag-replace doon sa mga personnel din coming from Negros Oriental at dadalhin sila dito sa Cebu City Police Office. And that is because doon sa nangyari recently yung nangyaring pagkamatay ng governor ng Negros Oriental. Kaya apektado lahat ng nagkakaroon ng reshuffling ang ating mga personnel. Si Police Colonel Ireneo Dalugdog mula rito sa Bombo Radio Cebu, Bombo Suzette Bacasora Falls, para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sinimulan na ng Special Forces ng 1st Scout Ranger Regiment at United States Special Operations Command Pacific itong kanilang joint training activity na layuning malinang po itong sniping capabilities ng parehong pwersa sa kagubatan at urban environments. Ang training course na ito ay kilala bilang Exercise Special Operations Command Pacific Piston 23-2 o dating tinatawag na Exercise Balance Piston. Ayon kay Philippine Army spokesperson Colonel Cerces Trinidad, sinimulan ang naturang pagsasanay sa may 1st Scout Ranger Regiment na nakabase po yan sa Camp Texon sa San Miguel, Bulacan. Ang naturang pagsasara ay taunang bilateral training activity na nakatuon po sa cross-training at pagpapalakas ng interoperability ng Philippine Army Special Operation Forces at ang United States Army. Inasahang matatapos ang naturang pagsasanay ngayong buwan ng Marso. Ang naturang pagsasanay ay lalahukan ng 25 personnel mula sa 21st Scout Ranger Company. Itong Scout Ranger School, Scout Sniper Platoon at personnel mula sa Special Forces Operational Detachment Alpha 1316, ang Bravo Company at itong 1st Battalion, 1st Special Forces Group Airborne. Samantala, inihayag naman ni Paula Mayor Jennifer Cruz na nakikita ng mga eksperto na posibleng abutin pa ng 6 na buwan hanggang 1 taon na bago tuluyang matanggal o malinis ang tumagas na langis sa may Oriental Mindoro. Ayon pa sa alkalde na maging ang mga eksperto ay hindi rin matumbok kung kailan talaga makukumpleto ang paglilinis sa tumagas na langis matapos ngang lumubog ang oil tanker na naglalaman ng 800,000 litro ng industrial fuel at inilarawan pa na mistulang aspalto na ito na dumikit sa mga bato at buhangin at sobra na ring mabaho ang amoy. Anya, ilan na sa kanilang mga kababayan ang nakaranas ng respiratory illnesses dahil sa oil spill na umakyat pa mula sa 18. Maging alkalde mismo ay nakaranas din ng lagnat matapos na ma-expose sa kanyang pagbisita sa mga matinding naapektuhang lugar. Sa panig naman ng Department of Health, una nang inihayag ni Officer in Charge
Maria Rosario Vergere na nakikipag-ugnayan na sila sa mga local units na bumalangkas ng guidelines para magabayan ang mga lokal na pamahalaan para sa kaukulang hakbang gaya ng paghihimok sa mga residente na panatilihin ang pagsusuot ng face mask. Ito ang mga local chief executives sa Iloilo raw magsasagawa ng pagpupulong kasama ang Philippine National Police kaugnay pa rin sa mga nangyaring patayan dito sa bansa. At may update ang Bombo Radio Iloilo. Nagpatawag ng pagpupulong si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa lahat ng mga municipal mayors sa lalawigan ng Iloilo. Ito ay kasunod na rin ng nangyaring pamamaslang sa mga local chief executives sa bansa kung saan ang pinakahuli ay ang pag-assassinate kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at sa 8 iba pang mga sibilyan sa loob ng kanyang compound sa barangay San Isidro Pamplona, Negros Oriental. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Defensor, sinabi nito na isasagawa ang pagpupulong sa Kasarial, Old Iloilo Provincial Capital bukas ng tanghali. Ayon kay Defensor, magiging panauhing pandangal sa pagpupulong ang bagong upong direktor ng Iloilo Police Provincial Office na si Police Colonel Ronaldo Palomo. Ilalatag rin niya ni Palomo ang peace and order situation, crime situation, accomplishments at programa ng Iloilo Police Provincial Office. Maliban kay Palomo, inaasahan rin ang pagdalo sa pagpupulong ni Police Regional Office 6 Director, Police Brigadier General Leo Francisco. The PNP of the province is already prepared against organized crime. We have very occasional and very rare situations of violence during the campaign, especially sa mga municipal levels. But we will not stop. We will continue to improve to maintain the peace and order in the province. Our local chief executives, our local government units shall work more closely with the PNP. We will continue to improve. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Iba pang mga balita po, makinig po dito sa mga overseas Philippine workers na mayroong kontrata na malapit ng magpaso matapos kang iulat ng Bureau of Immigration na kabilang itong mga ito sa target naman ng human traffickers sa kanilang recruitment racket. Kaya naman pinag-iingat po sila ng Bureau of Immigration. Ginawa po ni Bureau of Immigration Commissioner Norman Tansingco ang naturang pagbubunyag kasunod na rin ng repatriation mula sa 2 overseas Philippine workers sa Bangkok, Thailand. Ayon sa mga biktima, tinanggap nila ang alok na trabaho sa isang online platform na may buwanan daw na sahod na 48,000 pesos para magtrabaho bilang customer service representative sa Bangkok bago pa man magpaso ang kanilang kontrata sa United Arab Emirates. Ang mga biktima ay bumiyahe mula United Arab Emirates patungong Thailand na kalaunan ay iniskorta ng mga uniformadong kalalakihan patungo sa karating na bansang Myanmar at doon daw pinagtrabaho ang mga ito bilang cryptocurrency scammers. Kaya ayon kay Tansingco na mambibiktima ang mga human traffickers ng mga overseas Filipino workers na malapit ang magpaso ang kanilang visa lalo na sa mga nasa Middle East para ipasok ang persa sa financial crime operations. Umapela din po ang Bureau of Immigration official sa mga overseas Filipino workers na mag-apply lamang sa pamamagitan ng Department of Migrant Workers upang hindi mabiktima ng anumang human trafficker. Samantala, naniniwala naman ang isang propesor ng Adamson University na hindi ito liable sa pagkamatay ng chemical engineering student na si John Matthew Salilig matapos nga ang hazing rights ng Tau Gamma Phi Fraternity. Ayon sa Adamson University professor na si Dr. Julius Estampador, hindi kinikilala ng universidad ang Tau Gamma Phi at ang insidente ng hazing ay nangyari anya sa labas ng universidad. Paliwanag pa ng propesor na hindi pinapayagan ang fraternities sa nasabing university at illegal anya ang hazing. Sinabi din ng profesor na ilang mga estudyante ang na-expel dahil sa pagkakasangkot sa mga aktibidad na may kinalaman sa mga fraternity. Anya sa katunayan, ang mga sangkot sa hazing rights ay dumalo pa nga sa mga orientation ng universidad kaugnay sa pagbabawal ng fraternities at sa mga violente at hazing activities. Hindi rin anya
anya sila nagkulang sa kanilang obligasyon na paalalahanan ng mga estudyante nila na ipinagbabawal ang fraternities sa universidad. Itong 2023 National Election Summit naman ng Commission on Elections sa sinimulan ngayong araw at mayroong mambabatas na binigyang diin na imbestigahan at ilagay sa preventive suspension naman si Department of Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban. At nasa linya si Bombo J.C. Galvez. Bombo Gerald, dumarangkada ngayong araw ang 2023 National Election Summit ng Commission on Elections sa pangunguna ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia. Kabilang sa dumalo sa summit sina Senate Electoral Reform and People's Participation Chairperson Amy Marcos, House Committee on Suffrage and Electoral Reforms Chairperson Maximo Dalog Jr. May umigit kumulang 400 ang dumalo sa naturang summit, kabilang ilang mga kinatawan mula sa Cebu at Central Visayas. Ang summit ay may temang pagtutulungan sa makabagong halalan at ito'y 3 araw na event na layunin pag-usapan ng mga mahalagang isyong kinaharap tuwing halalan at magbigay ng makabuluhang reforma upang maipatupad ang mga estrategiya tungo sa malaya, maayos, tapat at kapanipaniwalang halalan sa Pilipinas. Samantala sa ibang balita naman, binigyan din ni Senator Risa Ontiveros na dapat na anyang imbestigahan at ilagay sa preventive suspension si Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban dahil sa kanilang patuloy na pagtulong sa pagbuo ng isang makapangyarihang kartel sa asukal na kanila pang ipinagmamalaki ngayon. Walang nakikitang malian niya ang kanyang mga nakatataas sa kanyang lantarang paglabag sa mga umiiral na batas at pag-agaw sa kapangyarihan at mandato ng Sugar Regulatory Administration na SRA. Git nito, saan anya nanghihiram ng lakas ng loob si Undersecretary Panganiban para sabihin na pabayaan na lang daw ang bagay na ito. May basbas daw ba niya sila ng Malacanang para sabihin na manahimik na lang ang mga taong nananawagan na sundin ang batas. Dapat din anyang magpaliwanag sa Executive Secretary Lucas Bersamin na dating Supreme Court Chief Justice sa buong bansa kung bakit hindi iniimbestigahan si Panganiban at kung bakit hindi pa binaliktad o ibinasura ng Malacanang mga questionable at illegal na order sa Department of Agriculture. Kinwestiyon pa ng mambabatas kung bakit walang imbestigasyon o kahit anong aksyon ng Malacanang laban sa hayagang pagbuo ng kartel. Kaugnay niya, narito pakinggan pa natin ang bahagi ng payag ni Senator Risa Ontiveros. Dapat nang imbestigahan at ilagay sa preventive suspension si Department of Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban dahil sa kanilang patuloy na pagtulong sa pagbuo ng isang makapangyarihang kartel sa asukal na kanila pang ipinagmamalaki ngayon. That he is not under suspension and investigation only means one thing. His superiors see nothing wrong with him openly violating. Ang bahagi ng payag ni Senator Risa Ontiveros. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo J.C. Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Tayo ng update dyan sa laro sa National Basketball Association sa pagitan ng Milwaukee Bucks at Orlando Magic. May buong detalye si Bombo Victor Liantino. Nangunguna pa rin ang kupunan ng Milwaukee Bucks sa Eastern Conference ng National Basketball Association matapos nilang talunin ang katunggaling Orlando Magic sa score na 134-123 ngayong araw. Pinangunahan ng 31-year-old small forward na si Chris Middleton ang kanyang team na Milwaukee at nagpost ito ng 24 points, 4 rebounds at 11 assists. Malaki rin ang naging partisipasyon ng center player na si Brook Lopez sa pagkapanalo ng Milwaukee matapos itong magpaulan ng 26 points at 7 rebounds. Bigo namang ipanalo ng Magic point guard na si Cole Anthony ang kanyang team at tumipa lamang ito ng kabuang 23 points. Matatandaan na tinalo ng Milwaukee Bucks ang Orlando Magic sa Game 1 at Game 2 match nito. Hanggang sa mga huling minuto ng laro ay sinubukan ng Magic na putulin ang kanilang kamalasan ngunit nabigo ito. Ang kanilang pagharap ay natunghayan sa Amway Center Arena at sinaksihan ng mahigit 16,000 na NBA fans. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Itong Filipina-American star na si Bella Ports nakuha itong first ever trophy para sa Kids' Choice Awards. May buong detalye si Bombo Chill Emprido.
Nakuha ng Filipina-American star na si Bella Poarch ang kanyang unang tropeyo sa Kids' Choice Awards na ginanap sa Los Angeles, California. Si Poarch ay itinanghal na favorite music star sa isinagawang awarding. Nominado naman sa kategorya sina Dixie D'Amelio, Stephen Sanchez, Jojo Siwa, That Girl Lele at Oliver Tree. Nakatakdang ilabas ng Philam star na si Bella Poarch ang Dolls sa August 12. Matatandaan na naging sikat ang singer pagkatapos niyang maglabas ng video ng kanyang lip-sync na M2B ni Millie B noong August 2020. Samantala naman, nagpaabot si Poarch ng kanyang pasasalamat sa kanyang mga tagahanga sa patuloy nito na pagbibigay sa kanya ng pugay bilang isang singer. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilimprido nagulat para sa #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Igad sa takna sining alas 12. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. Atensyon kamo kay abi ninyo. Base malipat bala kamo ina-remind kamo namon lakip na sa National Telecommunications Commission nga nagahilapit na gid lamang ang deadline sa SIM card registration. Sa mga wala pa dira iya makaparegister sa ila sining SIM card, himuan nyo na inasubong kay basi makibot lang kamos pag-abot sini sa bulan sang Abril, partikularmente ang pitsa sila diri Banwa, no? Ang deadline sang nasambit sini karon nga registration is April 26, 2023. Nali bala malipat kamo kag makibot kamo deactivated ninyo sini nga SIM card. Yari bala si Bombo Ronnie Pregua. May follow-up report direktamente karon sa talatapan sa National Telecommunications Commission Regional Office 6. Bombo Ronnie sa report ta please kamin. Masobra na ka 40 ka milyon ang nagparehistro sang subscribers identity module o SIM card Bombo dyan. Ini base sa kita sa National Telecommunications Commission so NTC humalin Marso 5 tuig 2023. May kaangtanan ini sa pagpatuman sa SIM Card Registrations Act na effective sang Disyembre 27 tuig 2022. Sa interview sa Bombo Radio kay Attorney Dio Berheltan sang National Telecommunications Commission NTC 6, iyagin pa sa Region 6 na base sa mandatory exclusive regulations and accordance to Republic Act 11934 mayara nga ginkandak sang facilitated SIM card registrations nga sa mga identified nga remote areas Bombo dyan. Suno kay Atty. Tan, nag-umpisa ang NTC sa Carlet Iloilo. Si Bombo Cham ne, Bombo Rone? Bombo Cham. Oh. Bombo Cham. Sige. Suno kay nag-umpisa sa Carlet Iloilo sang 27 tuig 2023. 14 na Bombo Cham, 14 na kakabanuhanan ang ila na katuan kag ang kabilugan nga nagpatigayon sang facilitated SIM card registration Bombo Cham ang yara na 9,450 Bombo Cham. Ang may pinakamadamo nga sa mga SIM card subscribers ang na-record sa Pandan Antique kag naglabot sa 1,422 Bombo Cham. Nagpanumdum naman si Atty. Tan nga wala na sang extension ang registrations kag tugtugid lamang ini sa Abril 26 tuig 2023 Bombo Cham. Sa tion nga mapaslawan magaparehistro ang numero, automatic nga ma-deactivate ang unregistered SIM card. Yari pa matiyan bala natin ang interview sa kay Attorney Dio Tan. So as of March 5 no na 2023, all over the Philippines, may ara na kita na 40,498,324 na mga SIM cards na register. So amo na yung number no na this is nationwide. Sa Region 6, because the NTC based on our mandate in accordance with Republic Act 11934 and its regulations no implementing the said law, may ara kami na ginakandak na facilitated SIM card registration sa mga identified remote areas.
So nakumpisa kita no sa Carles sang January 27 and may ara na kita ng mga 14 municipalities na ginbisitahan para mag-conduct sang facilitated SIM card registration. So ang number total no na number na na-register na SIM cards sa pag-conduct naman sang FSR is already 9,415. This is the data sa Region 6. Amo ni mga tao no sa mga municipalities na remote areas na nagkadugid para magpa-register na ma-assist sila sa mga telcos naton. Ang pinakadamo is ang ara sa Antique sa Pandan, mga 1,422 to na mga SIM card na mga subscribers nagpa-register, and this came also from the near municipalities man sa Pandan, including sa Aklan. As of so kung tanawon naton ang aton sang September 2022, there are 160 million activated SIM cards. That's sang September. So kung tanawon naton 40 million na ang nakapa-register. Pero syempre hindi na 160 million gid ang mapa-register. We are expecting less than that said activated SIM cards kay iban na mga SIM cards da mga scammer na ginapanggamit nila. So we are expecting na hindi man na sila magpa-register sa mga activated SIM cards. But I want to emphasize no sa Gapamati Subong na wala pa kita directive na ma-extend ini for another 120 days. Kay as the law states, if the DICT will assess na kailangan pa nato ni-extend for another 120 days, then may ara dapat directive na. So far wala pa. So the deadline still stands. That's on April 26, 2023. If the deadline will matapos ang deadline nato automatic deactivation na ang mga unregistered SIM card. Your mobile numbers after the lapse of the deadline for the SIM registration. So dapat inyo giniyan ipa-register para at least hindi ma-deactivate pagkatapos ng deadline. So wala ni limit. You can register as much kung pila ka number ng SIM cards ang inyo na subong. I-register nyo lang sa service provider na nina sang number na sa Globe, sa Smart or sa dito. Libre ini gino. Pagtapos magpa-register ka mo, please secure na kung kailangan nyo gid assistance, authorized na by the telcos or at least sa NTC kay base gahatag na kamos ng mga data sa unauthorized person, so ma-breach na. Siyempre, this is your personal data. So as much as possible, please verify the platform, and if you need assistance, tanawon nyo gid na ara gina sa telco na representative para mag-assist sa inyo. Okay, so March kita subong, today is March 7. So may masubra pa tayo sa kabulan para magpa-register. So as much as possible, if you have time, it will only take you about 5 to 10 minutes. Ang ato na platforms, kung gusto mo ikaw mismo pa-register, kapos, it's a friendly user platform, gina-optimize man sa mga telcos naton everyday. But if you need assistance, so pangayo ka mo sa mga telco representatives, may ara na sila SIM card na hub sa mga branches nila. And also, pwede mo palapit diri sa NTC Region 6 kung lapit ka mo diri, Bomboroni? Yes, Lumachan, nabatian natin si Attorney Diotan. All right. Pag-ingay si Bombo Ronnie Pregua para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio, Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Ronnie Pregua sa imo sining follow-up report. Reminder sa mga kabombo naton nga wala pa iya rehistro sa ila sining SIM card. Hindi nyo na pagulata pa nga maglabot sa punto nga madula ang inyo sa nga mga contacts dira. Makatugag lamang ina sang huol kung hindi nyo na pagsaparon sa karon sining matinion. Kay Abril 26, deadline na ina. Kag wala na sang extension, suno pa sa National Telecommunications Commission. Ang oras naton, 39 minutos na kaligad sa takna sining alas 12. Sa aton sining pagpanumbalik banwa dugang mga balita diri kag impormasyon sa pagpangalagad sa bombo hanay sa udto. Pero dali lang malagay may ihutik ko sa inyo. Si Mayor Jerry Treñas naghambal nga kalabasa jam kag batsoy ang iya sini nga ihatag sa mga department head nga makakumplito iya sang payroll sa ila sini nga mga empleyado
sa nagligat to, kung madumduman nyo, ang Bali Mayor, manghatag siya sang Kalabasa Award sa mga department head nga uyaya kag wala makakumplito, wala makakomplish sang dokumento para iya nga masweldohan gilayon, madulungan kag hindi ma-delay ang sweldo sa mga kontraktual kag job hires. Ti subong iya sa aton sini nga mga kabumbo kung sino kuno makakumplito Kalabasa Jam, hambalon niya kuno si First Lady. Now, ang iya sini nga ti ayon nga lutuan sang Kalabasa Jam, si Ma'am Rosalie Treñas, hambalon ni Mayor Jerry Treñas, nga lutuan niya sang Kalabasa Jam kag Batsoy, ang mga department heads nga makakumplito temprano pa sang mga dokumento para iya sa payroll sang ila sini nga mga empleyado. Lakip na sa aton sini nga pagpanubalik ka banwa dugang nga mga balita kag impormasyon. Police Regional Office 6 gin padayang special week-long Berada Semana Operation Achievements. May 226 ka mga operation batok sa wanted person. May mga confiscation sang marijuana kag shabu. May mga nagkaladakpan sa illegal gambling, nakumpiskar iya nga mga loose firearms kag nagpatigayon sang tuman kadamo sining checkpoint operations. Lakip na karon ang pag-monitor manaton sa sining private armed group diri sa probinsya sa Iloilo. Hambal sa IPPO sinya, why kami sa may na-monitor nga private armed group day? Pero may ginatutukan kami nga duwa ka criminal gang sa probinsya. Ini kagiban pa nga mga balita panumbalikan naton pagkatapos gid lamang sang pila ka importante nga mga panumdumang oras. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Marso 12, Domingo. Ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, las 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapataas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala, una, i-check gid ang source.
Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon uko ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi galayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapain na sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami sang legs ang isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto. Nakaligad sa takna sining alas 12 balik diri sa pagpangalagad sa nga bombo anay sa udto. Sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa kay Bombo Charizo Magpao. Ginpadayaw diri sa Police Regional Office 6 ang ilang sining accomplishment sa sining week-long berada semana. Kag duha ka criminal gangs ginatutukan karon sa IPPO, pero kon private armed group ang aton sining pagistoryan, wala kuno gay-sister diri sa probinsya sa Iloilo suno sa bagong IPPO director. Si Bombo Chari may follow-up report siya. Sa report, please come in. Ginapadayaw sa subong Bombo Champ sa bahin niya sang Police Regional Office 6 ining ilang accomplishment no nga ginatawag nila ni nga special week-long nga anti-criminality operation nila nga gintawag nila nga Birada Semana ini humalin sa nga Pebrero 20 dangat 26 2023 kun sa diin madamo diri nga anti-criminality operation achievements ang natabo kun sa diin sa kampanya nila against wanted persons, may total sila sa 226 tanan ka operasyon nga ginkandak kun sa diin sa 226 ka mga operasyon 239 gidiri tanan ka mga wanted persons ang ila sini nga naaresto. Sa 239 tanan ka mga wanted persons Bombo Champ, 48 gidiri ang gin-categorize sang Police Regional Office 6 nga most wanted persons, kaga 191 naman ka mga persona amo ang other wanted persons. Sa kampanya naman nila kontra illegal nga droga, 66 tanan ka mga operasyon ang ila diri nga ginpatigayon sa sulod sang isa ka semana nga ini kag 80 tanan ka mga drug personalities ang ila na aresto. Kung sa diin nakakumpiska sila sang 1,119.3 grams sang shabu o kon masobra 1.1 kilos sang shabu diri kaga 3 naman ka gramo sang marijuana ang ila na kumpiska nga tinaglabot ang standard drug price niya sa 6,987,386 pesos tanan. Sa kampanya naman sa Police Regional Office 6 against loose firearms Bombo Champ, 17 tanan ka mga operasyon ng ila dirigin patigayon kung sa diin 16 ka mga persona ang naaresto nga may ara sa 166 tanan
ka mga armas, ka mga loose firearms, kag 24 ka mga explosive. Ini tanan gin-surrender kag na-recover man sang tanan nga police unit sa bilog nga rehiyon sa nasambit inya nga semana. Sa operasyon Manila kontra illegal gambling, illegal nga sugal, nakapatigayon sila sang 65 tanan ka mga operasyon kung sa diin nakaaresto sang masobra 200 tanan ka mga persona. Nagkandak pagid sila sang masobra 3,000 tanan ka mga checkpoint operations, 3,114 tanan ka mga operasyon ang ilang naging kandak para ma-deter ang occurrence o kunang pagkatabo sang mga krimen sa bilog nga rehiyon. Ini base tanan sa nangin pahayag ni Police Major Mary Grace Borio kung sa diin gin-congratulate gid ni Police Brigadier General Leo Francisco ang tanan nga mga unit niya, police station sa bilog nga Western Visayas tungod sa kontribusyon nga ini Bombochamp. Kasi ini nagapakita suno kay Police Major Borio nga sige-sige ang kampanya sang kapulisan sa bilog nga rehiyon kag ang tanan nga mga nagtaladakpan kag tanan nga accomplishment niya ini tungod sa kooperasyon mismo sang aton sini nga komunidad. So yari bala pamatian ang nangin interview sang Bombo Radio sa spokesperson sang Police Regional Office 6 kay Police Major Mary Grace Borio. Office 6 no nagkandak sang birada si Mana sa so nag-focus kita no sa apat ka aspeto, meaning wanted person, illegal drugs, illegal gambling kag sining loose firearm naton. Ang data naton or ang aton nga natali no nga mga accomplishment sa accomplishment or arrest of a wanted person. So number of operations conducted may ara kita nga total nga 178 kag nakaaresto kita sang 191 tanan ka mga wanted person. So most wanted person naman so may ara kita 48 ka ginkandak nga operation kag nagresulta man sa 48 tanan kapag kaaresto sa mga most wanted person. Sa ato naman nga illegal drugs may ara kita 68 ka anti-illegal drug operations conducted kag may naaresto kita nga 80 tanan ka mga drug personalities. Sa ato naman nga loose firearm no may ara kita nga ginkandak nga 17 operations kag nagresulta ini sa pagkaaresto sang 16 tanan ka mga tawo. Sa illegal gambling naman may 65 kita ka operations conducted region-wide kag nakaaresto kita sang total nga 208 ka mga personalities. Sa may ara kita nga surrendered or recovered firearm nga nagalabot sa 166 tanan kag sa explosives may ara kita nga na kumagagin surrender sa aton or na-recover nato no nga 24 tanan ka mga explosives. Idugang ko na lang no sa may ara kita nagkandak man kita sa mga checkpoints during this time no February 20 to 26 may ara kita tanan na total of 3,114 ka checkpoint operations nga nakandak. Okay, ma'am, sa may aton ni nga kampanya kontra illegal nga droga, pila tanan ni kagramo sa nga suspected illegal drugs ang nakuha naton kag pila tanan ang na-confiscate naton diri. Yeah, so out of the 68 tanan ka drug operation nga ginkandak nato no, nakatigayon kita nga maka-confiscate sang 3 grams of marijuana kag 1,119.3 grams of shabu kag ang standard drug price niya nagalabot sa 6,987,386. Ma'am, ang accomplishment nga ini ano ning implication niya? So kung tanawon naton mahambal naton nga sige-sige gidya ang kampanya sang aton kapulisan against sa illegal nga droga plus idugang naton no nga tungod sining mga dinagko na naton nga dakop ang aton gid nga ginapasalamatan always is ang cooperation sang aton nga community nga nagabulig gid sa paghatag sang information sa aton nga mga kapulisan para matigayon naton nga matap na ining aton nga problema sa illegal nga droga. Nabatian sang aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Major Mary Grace Borio ang spokesperson sang Police Regional Office 6 Bombochamp. So sa dugang balita sa bahin naman iya sang Iloilo Police Provincial Office, ang Iloilo Police Provincial Office ang talatapan wala sang may na monitor Bombochamp nga private armed groups diri nga naga-exist sa probinsya iya sang Iloilo. Ina kun madumduman sang aton nga mga kabombo si Police Brigadier General Leo Francisco mismo ang Regional Director sang Police Regional Office 6 ang nagkumpirma diri sa Bombo Radio nga may ara
sila nga ginatutukan sa subong nga 3 ka private armed groups diri sa rehiyon kung sa diin emerging armed groups ini sila kaga posible naglaylo ini sang una kag subong amo ang nagatingob na sa ulihi nga command conference sa may Camp Crame sa may Philippine National Police Headquarters naga-emerge ining grupo diri sa may rehiyon 3 ka private armed groups apang wala pa man sa nga paghulag suno kay Regional Director Francisco. Hindi siya maghatag sa nga maid-id nga detalye apang ginapasalig niya diri sa mga pumuluyo sang rehiyon nga ginamonitor na ining mga posible nga paghulag kining 3 ka mga private armed groups. So sa interview sang Bombo Radio diri kay Police Colonel Ronaldo Palomo ang bag-o pungko nga Iloilo Police Provincial Office Director, may ara sila nga ginamonitor nga duhaya ka criminal gang. Bali, ang criminal group nga ini, ang mga miyembro nila, Bombo Champ, amo ang posible na neutralize na kagang iban suno kay Colonel Palomo, amo ang nagkaladak pa na, apang ang leader sining duha ka criminal gangs, amo ang ara na, nagsaylo na sa iban nga rehiyon. Pero ti ini, ginamonitor Manila sa gihapon, siya mismo nagsiling nga magatukod sa nga tracking team para mabalaan ang whereabouts sining duha sa criminal gangs. Hindi man siya maghambal kung sa diin gid pa ang iban nga mga nabilin diin ang iya sining nga location apang tingin klaro niya duha na lang ka criminal gangs ang ginamonitor diri sa probinsya sang Iloilo kag wala diriya sa nga private armed group nga naga-exist sa may probinsya sang Iloilo. Ina base sa iya nga nangin assessment kag pag-check man sang current security situation sang probinsya sang Iloilo kung sa diin ang assessment niya gani Bombo Champ normal, wala sang threats, wala sang pagpamahog, wala man problema sa internal security operations kag mismo ang mga local chief executives naton diri sa bilog nga probinsya sang Iloilo amo ang wala man sang may nabaton nga pagpamahog sa ila sini nga kabuhi. So amo ina ginapasiguro ni Police Colonel Palomo nga malinong iya sa probinsya sang Iloilo, makatulog sang malinong ang mga pumuluyo kag makahimo sang regular nga transaksyon kag kabay pa padayon lang iniya sa nasambit nga probinsya. Yari bala pamatian ang interview sang Bombo Radio kay Police Colonel Ronaldo Palomo. So far wala man kita si potential nga armed groups sa probinsya sang Iloilo di subong no. There is no registered armed groups sa province ng Iloilo. Kag wala man kita mga private armed groups nga halin sa mga political nga nag-exist sa province of Iloilo or registered na sa province of Iloilo. Only we have is only mga criminal gangs, duha man lang ina, but then the members ay wala man diri sa Iloilo, especially ang leader nila. Mostly sa ila, ara naman dakpa naman, kag neutralize naman ang ilang leader monitor naman wala diri sa atong probinsya sa kundi sa iba nga mga regions. Members hindi na gani makita diri sa atong probinsya sa Iloilo, but we keep on monitoring sa ka-presence nila kung ara na gid man, and we will be having our tracking teams para nga magi-monitor kag magi-track sa ilaw nga whereabouts. Okay, so nakakandak na gid man kamo threat assessment, sir? For some few na may mga kongid man na umpisa na ginapaumpisahan ko na sa akon ng mga intel officer para makandakan sang threat assessment ang aton mga mayors. So far wala pa man sila nag-request, but I directed my intel officer to conduct the security survey inspection to the residences of these local elected government officials. Okay, sir, klaruhon ko lang so far sa mga nalabot na naton nga mga local chief executives ang may mataas gid man nga threat level. Regular nga security lang, normal nga security sa adlaw-adlaw bala nila nga pagilakat or transactions or business transactions, amo lang man ang ilang gina-request. So far wala man sing complex nga security risk sa ila. Sige. Sir, mensahe sang aton bag-o nga Iloilo Police Provincial Office Director sa mga pumuluyo sang probinsya. When it comes to crime situation in the province of Iloilo, the Ilonggos are very sure that the Iloilo province is peaceful and we can sleep very well at night. We can do regular business transactions every day.
ginapasalig na sa mga sang PNP kag ini tanan na gabay mga padayon sa bulig sang tanan nga pumuluyo mga Ilonggohanon. Nabatian sa aton nga mga kabombo ang nangin pahayag ni Police Colonel Ronaldo Palomo, ang Iloilo Police Provincial Office Director Bombo Champ. So amo ina ang current situation no sang seguridad sang probinsya sang Iloilo suno kay Colonel Palomo, matawhay normal ang ila sini nga pag-assess sang threat assessment nga gin-conduct nila sa bahin iya sang local chief executives. Wala pa man so far may naga-request sa ila nga ti magpangayo sang bulig nga kinahanglan gid nga may ara sila sang threat level nga mataas gid. Ang nakit-an lang amo ang regular security lang gid nga ti kinahanglan para mag sa ila sini ginakandak nga pang-adlaw-adlaw nga transaction. So far amo ning aton nga pag-ekspektaron sa Huwebes nga adlaw ti buwas na ina Bombo Champ ti gin-invite mismo ni Governor Defensor Jr. ining si Police Colonel Ronaldo Palomo para magkandak, ipakita sa mga local chief executives sa bilog nga probinsya ining current security situation sa probinsya kag preparado naman ang bahin sa Iloilo Police Provincial Office para ipakita ang operational accomplishments sang Iloilo Police Provincial Office, ang crime situation, peace and order situation, kag tanan nga programa kag plano pagid sang Iloilo Police Provincial Office sa mga masunod pa nga mga binulan. Alright, makatulog sang maayo ang mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Ti ining makatulog sang maayo, lakip na balaning pamilya nga hasta subong nagasingitan sang hustisya. May plano ayhan si Colonel Palomo nga ti balikan adtong mga nagapabilin karon iya nga mga unsolved crimes sa probinsya sang Iloilo, Bombochari. Amoy na Bombo Champ no kay suno sa iya bag-o pa lang ini siya pungko, padayon pa lang ang iya sini nga paglibot, courtesy visits pa siya sa mga tagsa ka mga mayor sa kada kabanwahanan diri sa probinsya sang Iloilo. After ni sang iya nga peace and order council meeting ni kaupod ang mga local chief executives, amat-amaton na niya tanan ni nga mga mando sa iya ni Governor Defensor Jr. kag amo man ang pagchekyar sang mga unsolved cases diri sa probinsya sang Iloilo man. So ini si Bombo Chari Galia sumagpaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Chari sumagpaw sa imo sini nga follow-up report. So munang pasalig sa nga panibag-o sini iyang IPPO Director nga makatulog sang mahamuok ang mga pumuluyo sa probinsya sang Iloilo. Kaya mo ganing isa sa mga concern ang safety sa mga pumuluyo. Pero magluwas na dira banwa, ang isa sa mga concern karon safety sa maniya sa local chief executive. Pero mas mayo pagid kung ining mga unsolved nga mga krimen mahatagan sang another round sang pagpasiplat kag pagintulupangod agud iya nga matagan man sang hustisya ang kamatayon sang biktima, sang mga biktima kay kadamo sa mga unsolved cases sa bahin niya karon sang probinsya sang Iloilo. Nga ang pamilya sa karon padayon pa iyang nagasingitan sang hustisya. Isugid-sugid lang tong mga sugid-sugid lang tong tawag sing gani ining mga quality investigation. Quality investigation sang ulo mo historiador klase tao mo nang way tupa kagado way nagakadapat iyang hatagan pa sa nagakigo nga kayunan nga kon makapanerbisyo pa diri sa probinsya sa Iloilo. Isa man lang iyang kinahanglan ta diri mo nga magapungko bilang mga head of office just like abi sa bahin sa Iloilo Police sa Provincial Office. Inang nagatrabaho bla. Kaga hindi lang yalon sa pasalig. Ti may ara karon sang makabig na to do pag overhaul man kay ang spokesperson sang IPPO bago na si Police Major Rolando Aranyo. Ti dumay huluhang pon kita gawa niya sa kay Major Aranyo sa mga previous spokesperson. Sa ton sinima kabumbo in fairness man sa ila. But mas luyang naton inang may ara bala sang matawag ta sining nagatungod sa iyang responsibilidad. Kay ti
si Police Colonel ano ganit dito, Palumo, no? Police Colonel Palumo sa aton sila magkabombo, hindi man isaya sila nga magpakigbaya or magpatumbaya sa iya sila nga palang kuan bilang IPPO Director kay una bes taga syudad ni Sampasi, no? Pasinhon ini kagti kalaway man nagkaroon nga home court advantage ni si Colonel Palumo, malutsan pa sa iban siniya nga may malain nga tinutuyo diri sa probinsya. Nagaano lang kita, looking forward kita nga manginmayong relasyon sang IPPO, no? Kag sang media, kaya buligay man lang kita nimo, sa aton sinimak Bumbo. Congratulations man sa bahin sa Police Regional Office 6 sa pagpamuno ni Police Brigadier General Leo Francisco. Ang accomplishment nila sa isa kasmana sa aton sinimak Bumbo, areo 226 ka mga operations, pagpangdakop sa mga wanted person, 66 ka mga operasyon, lapit na 7 ka milyon suspected shabu kag marijuana na confiscate, 65 ka mga operasyon batok sa illegal gambling, pati nagamadyong dalani. Bisa nagatungit lang na piso 2-3, legal gambling na, sakit na piyansa niya, 8,000. Dumduman ko ba gani ang kilala ko na dakpan bla Bumbo Dante. Sarge, hindi na kami pagprisuwa, Sarge. 1, 2, 3, palipas oras lang ni. Piso 2-3 lang ni ang pangnamon. Chay, illegal gambling gani na. Unang isa ko pagidya ka kilala. Nga ngara ka to sa Insiruan. Nagano ka to sa Insiruan? Naglabay lang ko to ya, Sarge. Why ko to ya labot, pero nagpusta ka? Oo, 500. Why sa ko na labot? Naglabay lang sa? No, timing man ko naman nag-grade ng mga pulis. Pero sa iba magkot sa ko nagpusta siya. Nagaman sa 500. Alam bilang yan. Tikuti, priso. Tiyan mo na, sa aton sining mga kabombo, nagapabalo lamang ang aton sining pulis ang nagatingwa nga tungdan ng ila sining responsibilidad. So keep up the good work lang Now kag may nakita naman ko do hindi amo do kilala ko ning rang budo-budo na blaw do si Hip Hip Hooray man siya na Bumbomel. Si Mr. Quality Investigation bla. Anyway, sa aton sini mga kabombo, dari sa probinsya sa Iloilo, ay man kuno iya sang private armed group dire, magluwas lang sa mga criminal gang, pero ti ang ila sini nga mga leader ang nowhere to be found naman iya sa bahin karon sa probinsya sa Iloilo. Ti padayon lang kag monitoron gina para hindi na sila makahasik sang lagim bla kung sa Tagalog pa. Colonel Palumo. 12 minutos na kaligad sa takna siningalaw na pagbalik ta. Ari man niya ang isog sang security guard nga mayad. Pwede siya nagduwa-duwa mo ginlagas ito yang nag-snake. Nag-snake sa bag sa maestra. Dira sa may Iloilo National High School. Yan mo ni kung kaisa lang delikado, kay way kakabalo kung lagson mo ng mga kawatan, kung isa may mga lookout na sila mo, no? Ti way kakabalo, galagas ka ang atensyon mo, ara to ya sa ginalagas mo, pero bungguan ka na karon sa mga kopdanan nila, maayo lang kung bunggo lang matumba ka, basi ko na bunggo dala buno, bla? Pero ti ining security guard, way gidya magduwa-duwa, ginlagas sige tob-tob nga madakpan, ining nasambitan niya karon nga kawatan, no? Kag lalaki sa banwa sang Kalinog, sus, natumba ang truck. Ang iya sining pilas kino naigo gini sa ulo niya gino, makaluluoy. Sa aton sining mga kabombo, lakip na diri karon ang Iloilo Provincial Veterinary Office imbestigaran ang kamatayon sang isa ka persona kasunod sa pagkagat sang isa kalayaw nga ido. Balikan nato ini mga balita
sa panay nga pagpalayag sa bumuanay sa udto pagkatapos ang pila ka importante nga mga pahanumdom. Atensyon sa mga mahilig maggamit ng aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit ng aircon, agud nga mabuhina ng init nga ilang nga nabatyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga batian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigo, mahimo ini nga magtugas ng impeksyon, kag mga balatian, kaangay sang pulmonya. Gani, hagan-hagan na lang ina, bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takna sa Ningalauna. Balik diri sa pagpangalagad sang bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Isa man karon sa mga ginatutukan sang provincial government ining kaso sang rabies sa mga kabanwahanan. We have this report nga may isa iya kaginbawian sang kabuhi bangod nga ginkagat sang layaw nga ido. Sa ton sini nga mga kabumbo. Di mo ning isa man karon sa mga dako nga problema kung madamo iya sang layaw nga ido nga wa isang kasiguraduhan kung mala bakunado ina kay pananglitan nga makakagat ina sang isa iya ka individual laban-laban gid sini banwati maano gidi maduktan gid iya sang rabies ginapa-confirm pa karon kung bala na-report na inis talatapan sang Provincial Veterinarian Office ining nasambitan karon nga insidente ginapayag isa diri ka persona ang ginbawian sang kabuhi matapos nga ginkagat sang layaw nga ido. Bombolin sa report please kamin. Imbestigaran Bombocham sa Iloilo Provincial Veterinary Office ang ining pagkapatay sang isa ka persona nga ginaaligar ging kagat sang layaw nga ido sa banwa sang Gimbal, Iloilo.
Sa pagpakigangot naton kay Dr. Darrell Taboada, ang provincial veterinarian, iyagin pahayag nga tiginahulat na lang nila nga magwa ang resulta sa sining saliva sample agod nga ti mahibaluan kun rabies ang kabangdanan sang kamatayon sang biktima. Sa tion nga ti may ara na sang laboratory result, mahulat ang provincial veterinary office ang endorsement halin abi sa provincial health office sa pag-conduct Manila sang disease investigation. Sunod diri kay Dr. Taboada, base sa initial nga impormasyon nga nabato niya halin sa Municipal Agriculture's Office, ginhatagan sang biktima sang pagkaon ng ining ido, totoy pa lang ini bombotsama, pero tigin kagat ini siya sang ido. Pati sa subong, hindi na ni makita pa, way na nila nakitaan ang ining ido, bombotsama or ining totoy, bangod nga tiginapahayag nga Enero 25, 2023 pa ini natabo sang ginkagat siya kag February sang gin-admit siya sa ospital ang ining persona bombotsama. Kung ribid ang ido, posible nga ti patay naman ini pahayag ni Dr. Taboada bangod nga ti makatinir lang ini nga buhi sa sulod sang 3 to 5 days pumalin sang ini ang maging kagat nga tawo base man sa ilay nga case observation. Ti sa tion nga makumpirma gid man sa saliva sample abi bombotsama nga rabies ang gitunaan sa saning kamatayon sang biktima. Una nga lihok nga himuon diri sa Talatapan amo nga i-revaccinate ang tanan nga mga ido nga sakop sang 1 kilometer radius kun sa diin ang index case. So inisubong ginavalidate pa ini sang Iloilo Provincial Veterinary Office as to the details sa saning biktima or saning persona nga napatay nga ginaaligar napatay bangod sa rabies, pero ina subject for confirmation pa ina since nati wala pa sang may nakaptan nga result ang bahin sa Provincial Veterinary Office gikan niya sa saliva sample nga ginapadala man sa laboratory agud nga ti-check kun bala halin or ano gid man rabies gid man ang ginkamatyan or ang kabangdanan sa sining pagkapatay sa nasambit yang biktima. So subo nga daan bombotsama padayon ang ining pagpatigayon sa mass rabies vaccination sang bahin sang probinsya sang Iloilo kun sa diin na umpisahan na ini nagalibot man sila sa tagsa ka mga kabanuhanan o galing tigin ako man diri ni Dr. Taboada nga ang ilagi dari subong yang pagpanghangkat bino sa ilang bahin amo ang pag-implementar sa sining pagbakuna bala sa mga layaw nga ido kay actually ang target gid dari putani nila ang ila dari nga katuyuan amo gid nga mauna bala bakunahan ang ining mga layaw nga ido galing kay ti amo lang ina ang problema ang implementation nga kun sa diin ti hugot man kag nagapanawagan gid sila gani sa tagsa ka mga local government units nga mabuylugan sila buligan mano ang bahin sa Provincial Veterinary Office agud nga matigayon nga mabakunahan ang ining mga layaw nga ido. Mabangod nga ti sila gid nga daan ang vulnerable kag sila gid ang kalabanan or kalabanan nga ti rabid bangod nga ti nagalibot lang sila nagalagaw lang sila makakanto abi sa mga mahigko nga lugar kag hindi mo daan mapaktan kun kaisa like for example sa sining natabo sa biktima suno man sa Municipal Agriculture's Office nga kun sa diin ti katuyuan naman totani iya bombotsama ipakauno ng ining tutoy o galing kay ti siguro hindi man siya kilala sang tutoy rason nga tiging kagat siya sa sining ido. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Dr. Darrell Taboada. Discussed man kahapon sang Provincial Rabies Coordinator sang health naton sa human side sa akon during paglakat pag-travel namin. Sige discussion man na sa akon. And we are still waiting sang results sina sang salivary nga samples. Saliva samples nga submit nila sa RITM for confirmation kung rabies gid man ang case. So and we are also waiting sina sang endorsement sang PHO sa amon to conduct disease investigation dira kung ara na ang laboratory result kay sa subong mostly sa mga human cases naton is kinakuhaan gid na siya sang saliva samples para nga to confirm nga rabies gid man ang cause of death. But based sa discussions mo namon with the municipal agriculturist dito. Ari ang biting animal kuno tutoy ni siya kuno. Tutoy. And gintagaan kuno ni siya sang victim sang pagkaon kidakpon and amo tayong kagat siya. Kagi wala based investigation nila wala sila sang reported nga wala nila na malocate kung diin na to siya.
So kung wala sang owner, so wala gid ya kita sang lagson sina nga ma-shoulder sang other expenses. Pero kung may owner tani, ma-identify naton ang owner, it is the responsibility based sa Republic Act 9482. It is the responsibility of the dog owners to shoulder or all expenses incurred, including ang mga miscellaneous expenses. Sangin kagat sang iya nga ido. In case gid man abi Doc magwa ning result no sa sining saliva kag ma-confirm nga di rabies gid man ang gintunaan sang kamatayon, dapat nga ti malocate gito ang ido Doc kay ti delikado if base may makagat na manliwat. Actually ang bite ni ma'am is January pa eh. January 25. January 25. Kung rabies ni siya, ang cause of death ng sininga kung confirm gid man siya, for example, confirm gid man siya, definitely ang biting animal nga nipatay na ni. Oh, okay. Yes. Mga ilang oras or ano na sir, inadlaw lang na tapos mapatay man ang ining ido? Within our observation period ng 14 days, within 14 days, napatay na siya. Pero based on record, kag based man sa amon nga observation sa mga cases naton, more or less 3 to 5 days patay na yung ido. Kung rabid siya. So, hindi na natin na siya makita. For now, considering nga medyo layo na. Layo na ang aton nga case. But, ang first move natin sina is we have to revaccinate the entire more or less mga 1 kilometer radius kung sa diin ang case, index case natin. Example dira, maplat kita na sa 1 kilometer radius. Considering nga massive vaccination ng kita, we have to implement sa 1 kilometer radius nga na sa 100% vaccination coverage. Actually, we will conduct thorough investigations kung mag-abot din man niya ang report sa amon sa opisina. Okay, pero anong information na bato nyo, Doc? Saan o lang siya napatay? Recently lang, kay February 18 siya na-admit mo. Oh, okay. February 18, actually, February 18, admit, mga 6 days kuno siya sa WBMC eh. Oo, na 6 days. Actually, ang 6 days na nalawig na. Kung rabies case na. Kaya usually kung labanan sige na-admit naman more or less mga 2 to 3 days. Nabatian Bombocham si Dr. Daryl Taboada ang Iloilo Provincial Veterinarian. So amo na subong ang iga-verify man sa Provincial Veterinary Office as to the details personal information sa saning biktima kung ma-confirm gid man na rabies ang kabangdanan sang iyayang pagkapatay Bombocham. Kay mas delikado pag inibumbulin sining tutoy kay hindi pa ni sila sarang mabakunahan mo. Kag kun ang kagat kapin pa kung tutoy sa kamot mo or malapit sa imo sini ang ulo, sandig sa explanation, mas labing madasig nga magsaka sa imo sining utok ang rabies kag mangin rabid ikaw, Bombo Lindsay. Insakto gid Bombocham mo na gani nga ti ginatinguhaan man ko tani sang Provincial Veterinary Office nati matigayon ni tanan maubos ni tanan nga mga stray dogs nga mabakunahan wala galing kiti amula na ginako man diri gani isang Provincial Veterinary Office nati do kabudlay gid no very challenging ang ining implementation amo na nga ti magpangayo gid sila bulig sa sining mga tagsa ka mga local government units sa pagbakuna sa mga stray dog Bombocham. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Bade para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kida Bombo Lindsay. Now, una sinadiriguro nga pamangkot nga anagadamo ang stray dogs aw. Kiti kung may makagat, mambalag kita permi mayo kung tani kung matumod naton ang tag-iya, pero kung wala sina sa tag-iya, mabudlayan kita. Sa mga stray dogs sa aton sini nga mga kabumbo kabigo na naton iya nga wala sila sa nga tag-iya. Kung may tag-iya man ni sila, ti ginpatumbayaan na sang ila sini iya nga tag-iya eh. Ginpatalang para nga hindi na makabalik sa ila sini nga balay kay hindi na sila kasarang magsagod or nadulaan na sila gana iya nga magsagod. Ti ining mga stray dogs, why niya sang may nag-atipan sa ila?
Pero pasensya sa late nagapanyagati ang masami sini nga source ang ila sini pagkaon yara sa mga basurahan. Nagapangukay sang basura, nagapangukay sang dalamugan, nagapangtaban sang pagkaon. Rason nga ti mahigko ang ila sini iyang ginakaon nga ginatunaan man sa padasig iya sa laptas ang rabi sa lawas ang ido eh. Kag kung makakagat iya sa tawo, amo nang ginatunaan iya sang kamatayon man sang tawo kung rabid nga ido makakagat sa iya. Mangin rabid man ini siya. Same as with sa kung may makagat ang stray dog nga kapariyo iya nga layaw man nga ido. Ti pero nga agadamo sila. May iban man niya banwa nga nagasagod sang ido nga ginatatap ini nila. Ugaling kiti kung babae ang imo sini nga ginaatipan nga ido, kag kung mag-abot iya ang iya sini nga heat period, mangita giniya sang pagi, agod nga ini sila ang sarang nga mag-procreate. Kaya mo gani na nga mayara kita sang layi, nga ido mo, igaid mo, aso mo, itali mo. Tino nag-exister man adriya sa bahin sa probinsya sang Iloilo, sa mga kabaranggayan. Ti pero kung kaisa, makagwa ila sining ido, makamate to iya sa iban man sining ido nga layaw, why man nila gina-expectar nga magbata sang tuman kiramo ila sining ido, ang iban sini pabayan, iban sini panghatag. Rason nga nagadamo karon iya ang stray dogs. Pero kung mangin responsable lang yang isa abi ka individual nga nagahupot sang ido, hindi man guro maglabot sa punto iya nga magadamo pang stray dogs. Nga ti ginahimo na nila iya nga balay karon ang aton sino madalanon. Makakurulba pa ni banwa kay tikon, magpauli ikaw nga nag-isahanon ka lang sa mga kabanuhanan. Do hindi ka man yan kung kaisa pagkulbaan sa bagat, nga mabantugan abi dira sa inyo nga lugar nga kagahon ka na nagpuli, may santermo da sa unhan ka lang kao. May bagat da sa unhan kay pilipil. Mas ginakulbaan niya nga kung makasukata ka sang layaw nga ido. Kay dakong tsansa nga kagto niya ginikaw sina. Kag kung makagat ka, kag kung hindi iya tatapan, sus Maria kagusip, posible pa ini ngay kamatay mo. Ang Provincial Veterinary Office nagapaninguwa man nga kung may mga reports nga kasubong sini may kinagat, napatay bangod sa rabies, tinagapatigayon sila sa pagpamakuna within 1 kilometer radius kuno sa aton sini makabumbo. Pero inang ginabakunahan sini nila amuning mga ido nga ginahuptan or yara iya sa paghinakop sang isa katag iya. Ti paano nila iya mabakunahan ang mga stray dogs? Hindi bla? Kaya hindi man niya makadali-dali ang tagsa sini ka barangay, siguro nga pangtipuno ng tanan nga stray dogs, tapos hulaton dira ang taga-provincial veterinary office, agod nga mabakunahan, tapos buyan naman dayon. Di makatalagam ini kay may ginbawian na sang kabuhi, pero gina-counter-check pa ni sang Provincial Veterinary Office kung ining ginbawian sang kabuhi sa gimbal, amo maningin kagato sa igbaras. Kaya so far ang report sila sa igbaras mo. Sa aton sino makabombo.
33 minutos na kaligad sa takna sininga launa. Check ko na this time si Bombo Jomar Villa. Dayaw gid kita kag ginapanginbulahan naton ang kaisog sining gwardya sa paglagas sang kawatan nga nagtuklo sang gamit sang maestra dira sa may Iloilo National High School. Apisar nga delikado ining paglagas iya sa mga kawatan kay way kakabalo basi may upod ni siya nga nagabantay, may mga backup or whatsoever. Ginlagas siya ginitubtob nga madakpan. Ti ginaabi-abi taman ang bulig sa isa ka traffic enforcer nga amo man ang nakabulig agud iya nga madakop. No, masabdo nilang ining kawatan. Ari bala si Bombo Joe Marvilla may follow-up report kay na-interview niya ang security guard nga naglagas sa Makawat. Jom, sa report, please come in. Babutan, sa latest di karon ng development, formal lang ginaputaka ang kaso batok sa sining isa ka individual nga kawat no sa sining kahita karon sa isa ka maestra adra sa maitubang sang Iloilo National High School, Alona Street, La Paz. Sa information dari ang suspect ginkilala kay Roberto Caluya, 45 anyos, ang Rizal Palapala, 2 City proper. Ang biktima mo ni si Alfie Jane Hautia, 28 anyos, sang Deca Homes, Pandak sa May Banwa, sang Pabia, Iloilo. Sa latest dring information from La Paz PNP, napasaka na ang kaso nga theft batok sining nasambit karon niya nga suspitsado. Napakigangutan man naton diri karon ang security guard nga una nga nakaresponde kag naglagas sa sining kawatan. Bumbotsam sang ini ang attempt no kuha sa suspect ang ining wallet sa sulod sang bag sining suspect akon sa sining biktima. Abis diri gani no sa pakiangot naton kay security guard Ronnie Magno sa nasambit sa karon nga bulutuan mga 7:30 AM Bobotsam sinakuay ng mga estudyante kag mga manunodlo sa pagsulod sa eskwelahan. Samtang mag-approach ining biktima adra sa may gate sa nasambit nga bulutuan, nakita sini ang hindi pamilyar nga lalaki kag nagasunod sining likod sa biktima kag didto nga nakita nga ginbuksan ang backpack sang maestra. Didto nga nakita sa security guard nga ginkuha sini ang wallet nga nasulod diya sa backpack kag ginsinggitan niya paning ano na ginubramo. Didto nga nakabati ni kawatan kag dumalagan. Ginlagas ang security guard ang waysang pagduha-duha pero ang ining suspect nagsakay pagid ini siya sa may jeep nga public utility jeepney pakadto sa Haro. So paglagas ining security guard nagsigitan ini siya nga kawatan amo to nga nagpundo ang jeep. Pero pagpundo sa jeep golpe lang man nagpanaog ining suspect kag dumalagan liwat pakadto sa way sa Mission Road adra sa manisambit nga distrito. Bangod nga karan-karan na to ang tanan, ang traffic aid na naka-duty sa lugar, nag-responde man gamit ang iya sininga motorsiklo hasta nga nasundan ining suspect nga nagdiretso sa by Mission Road sa isa ka puloy-an kag didto nga panago. Nakitaan sa nga traffic enforcer at the same time ang security guard man nga naglagas kay gindalaga niya ni alin sa may National High School pakadto gito sa Mission Road. Estimated ato mga 100 meters more or less no ang kalayon Bubutsam. Agod nga ti madakpan lamang ining nasambit karon niya nga suspitsado. Ti pag kita to nila na-recover tong wallet nga may unod nga 150 pesos nga ginapanagiyahan karon sa nasambit nga biktima. Disuno kay security guard Ronnie Magno Bumbutsam, katang iya sini nga katungdanan hindi lamang mag-check sa mga estudyante abi no nga tinagasinulo dira. At the same time, ti katungdanan man niya suno siya nga protektahan ang mga manunudlo kag estudyante
At the same time tiyang mga pumuloyo nga nagapangayo sang bulig. Kay dako man ang yasining pasalamat kasi way bansang may napilasan abi o kung may natabo pagid niya malain. Kasi suno sa iya gadwa man sa kisa kung basi may mga ara lang nga mga hinaniban o kung may mga upod pa ning mga holdaper o kung ning mga kawatan. So ina lang ang yasining karon niya gina pasalamatan kag do makabulig man no sa yasining do makahatag man dungog sa iya bangod sa sining nga natabo karon nga ti ginadayaw ini siya no sa iya sining nga ginabuhat sa pagbulig sining nga pag apprehend sining sambit nga kawatan. Ibabati tablang exclusive interview diri kay Ronnie Magno sang mapakigangutan sang Bombo Radio. Ako kita ginakuot yung bag sang teacher namon di nga si Jane Hautia. Oo. Yung dito nga ginsinggitan ko sa nga ko ano na. Oo. Nga ginakuot mo ng bag sang kan kasi yung dito nagdalagan sa pakadto sa jeep nagsakay. Ginsinggitan ko man ang jeep nga ginsakyan niya ko kawatan na tinagpundo ka panaog ka nagdalagan pakadto sa Mission Road. So balik ginagas mo? Ginlagas ko kag may man nga may salakyan nga pula. Oo. Nang ginforman sa auxiliary nga may kawatan. Yung dali yun nga ginlagas mo to sa Mission Road. Nga dikto sa nadakpan. Okay, anong ginagawa ko tetos bag? Ang pouch nga red nga may kwarta nga 150. Tinadalaya? Nakuha pagdalagan? So mga ano kalawig yung dalaganan yung duwa sir? Lindi sa Mission Road pa kadto to eh. Oo, may 100 meters. Siguro. Oh, bali ang itsura to kalaki do ano naman si mo pamilyar sa suspect. Kay may isa na sa nga daan nga na kundi sa pedestrian lane nga estudyante. Oo. Nga nakuhaan niya man sang cellphone. Yan mo din yun na kuha na footage siya sa CCTV namon. Oo. Nakuhaan sa picture. Oo. Okay, so nadakpan sa to sa may Mission Road na pasulod? Mission Road na pasulod. Oo. Okay, nakuha to sa iya ang wallet? Oo, nakuha siya to. Oo. Say mo, Mr. no, bilang security guard, kasi wait ang balaan, basi ko may mga kutsilyo to yawran, no? Why ka man nagduwa-duwa, sir? Why man ko nagduwa-duwa, ganyan magkuhan siya, kasi obligasyon ta na bilang gwardiya. Oo. So anong pamatsagan? Abi nga tinakabulig ko sa pareho mo, sir, oh? Mas mayo, ganyan nakabulig, ta kay protect man na sa mga students, kag teachers, tadi sa National High School. Oo. So ang sa subong ano na lang imo abi mabilin sa mga estudyante diri sir kating iban. Dapat ang ila nga bag itukan nila sa tubang lang backpack nila. Kaya mo nang ginalagas nila pero may nga masakit sa pan sa mata sang kawatan. Kaya mo nang ginakuot nila permi. I-safety gid. I-safety gid nila ang ila nga bag. Si security guard Ronnie Magno, Bombo Champion mo man karon bisan ang Iloilo City Police Office nagpandam naman sa mga estudyante, mga ginikanan, mga manunodlo sa tiyon nga magpadulong sa eskwelahan kay dira punteriya ining mga kawatan sa una hapon o kondulom subong bisan kagahon bubutsam nagapangbiktima sa sining mga estudyante kag ining mga manunodlo nga ti ko makitaan nila karon sa kaygayonan nga mabiktima ilabi ni gid ining pagpangawat Bumutsam. Ti ano niya isa man ini sa mambal naton nga pagdayaw man naton kag paghatag man sang bisan pa paano ginakongratulate agad Bombo Jomar ang mga nagbulig to sa pagkadakop sining kawatan kay kung hindi tutungod sa ila natangayan na tong cellphone kag wallet ni ma'am. Yes. Amo gani no nga ati ang isa di karon sa lihok to nga na inform naman ini mga estudyante nga ti magdoble halong lang kay ti amo gina ang isa karon sa dapat manatagan sang itulpangod sa aton sining ICPO kag nagpanugyan naman sila no kag napa-alert naman ang tagsa ka mga police station adre sa may syudad sa Iloilo, Babutsam. Kag sa piyak nga bahin, abati ba subo-subo maning natabo ni sa may Banwas ang Kalinog. Nga ang ining driver karon sa
six-wheeler nga truck na tumbahan bubutsam kagagin bawian gid sang kabuhi. Pulpulsinsalas nagpamati ang patal sini nga pilas sa ulo matapos nga napilpilan pa sang guma o kunaruida sang iya sini nga ginamaniho karon niya nga truck. Bali natabo ini sa may bahin sang barangay Tuyungan, Banwa sang Kalinog, Iloilo. Ang biktima gina-identify diri kay Val Gardose, 24 anyos, sang barangay Tabong Suba, Parutak Nuevo, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Staff Sergeant Rex Amorin, ang investigador sa Kalinog Municipal Police Station. Bali ang ining driver sang truck makadto ini sa tane dira sa manasambit nga barangay. Unfortunately, pag-abot sa takladon nga porsyon sang dalan samtang ginadrive ang yasini nga truck, gulpi lang na patay ang makina bumbotsam kag umatras. Pag-atras ang yasini nga truck, nakabunggo ini sa kuno sa may poste sang Ileco. Pagbunggo to amo to nga naglumpat ang driver, pero paglumpat si Bobotsam golpe lang nagtakilid kag datumba ang iya sini nga salakyan sa paglumpat sini didto man natumba ang salakyan sa ginumpatan niya mo to nga napilpilan pa ang iya sini nga ulo. Mayula kasi may heavy equipment sa lugar malapit. Ngagin pa bangon tong salakyan para makuha tong biktima kay naipit paning iya sini nga ulo. Muto nga gin dala sa ospital apang gin bawian gid sa kabuhi. Ining nasambit niya nga biktima may karga paning nga balas. Ang ining truck nga i-deliver tani sa may nasambit niya nga lugar. Nga ti mo to nga way na makalabot sa iya sini nga padulungan. Bumbutsam. Actually, hindi man kuno ni hambal nga ti baguhano ning driver kasi dugay naman siyang naga-drive sang truck. Posible nga ti kung ano nga natabo nga gulpi lang na batay ang makina sa nasambit nga lugar kay takladon tapos nagapaliko ang dalan bumbutsam. Ipabati tabla si Police Staff Sergeant Rex Amorin sang mapakigangutan diri sang Bombo Radio. Bali ini halin sa barangay Badlan Grande. So pakadto kung tani sa barangay Kahigon para mag-deliver sang baras. Pero pag abot dito sa Takason nga area sang barangay Tuyungan, kay do taas gid nga aton nga dalan. Way kaabot sa babaw kag napatay ang makina sang truck. Ang motorason nga nag-move backward ang truck tungod sa bugat sang dala niya. Samtang nagapaatras niya ang truck, nakasagaid sa gilid sang may poste sang Ileco. Amo na to tiempo nga nakalukso ang aton nga victim. Pero sang paglukso niya, inatumbahan pagid sang kwan, ang didto man natumba ang truck, motorason nga naipit siya sang kwan, sang pilpilan sang karito. Ang baras ini, sir. Wow, ano nga truck, sir? Six-wheeler truck, Puso Mitsubishi. Okay, so natumbahan. Mabugat ini ang kwan, ang iyang karga, na siguro nga doon nabudlayan sa pagsaka, kapin pa mataas niya aton nga karsada dito. Okay. So paano siya na-rescue, sir? Sir? Paano na-rescue, sir? Paano na-rescue? Bali ni siya sang kuan napilpilan sang truck, sumay aton nga bako sang Banwa. Gilayon mang nagresponde dito, ini sang ginakuha sang bako, pagin kuha niya aton nga biktima sa kuan nga pilpilan sang karito sang truck. Oo. Okay, ulo ya ginaigo kuno, sir? Oo, sir, bali ang injury sa aton nga victim, bali severe head injury. I see. So, pero pag sa iya ma-recognize pa man ni Suraya, sir? Oo, sir, sir. Okay. Bali first time yan mag-deliver ka truck? Anong trabaho yan ni sir? According sa kuan sa nang tag-iyasang truck, ni mang kapila naman ini kabisis nga nagadulong dito. Pero sang time nang to siguro amo lang to nga napatyan sang makina. Oo.
Okay, host. So, why ang git anticipate nga dito matumba sa na lumpatan niya? Oo, sir. Mo gito kung diin siya pagpanahog niya sa truck, dito man natumba ang truck. Oo. Bali, ining biktima, driver man mismo sa truck jobs? Yes. Sus. Driver Bombocham. Driver man siya mismo sa truck, tapos muning natabo. Kung dito siya nga direksyon naglumpat, dito man kag natumba ang truck, napilpilan gini siya. Roger that. Actually, so sa kay Police Staff Sergeant Amorin, hindi man golpeada ang pagtumba sang truck, kundi inanay. Pero posible nga way gidya atangaman tong driver asang paglumpat ya Bombocham, siguro way ma-expect nga dito matumba sa porsyon niya ang truck. Kagamoto ang ginatunaan sang iya sininga kamatayon kay pag atras ni ang plastada sang truck do naghilay pa. Kung way to yan naghilay, so posible nga way to matumba. So mo to paghilay kiti may karga ni nga balas. Ang karga sini sama to sa nagtulod ngati ang truck nga matumba, amo to nga way gid ya ma-expectar sang biktima. Nga mo to ya ang matabo kag paglumpat ya ako nakadalagan sa posible nga way pagid ni sa way pagid sa matamaan o kun way sa mapilpilan asang truck ang yaman sini nga ginamaneho. Actually ang lugar ni Tacladon abi ni nga barangay asang banwa sang Kalinog nga mountainous area. Amo na nga ako ng taon naton tiyan mo to pagpatay to sa makina mo to nagatras pa. Sa pag-atras posible nga nagtiko patong nobela ako nagliko patong nobela rason nga tisaman sa kos na nga hilay kay hasta nga natumba ang iya sini nga ginamaneho nga six-wheeler nga truck Bombocham. All right. Inis si Bombo Jomar Villa para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat gid Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Amo ni karon ang hindi maayo sining kapalaran man sining driver sa truck nga kung sa diin siya naglukso, bangod nga nalang-alang saya pagtaklad sini kay may i-deliver kung tani nga balas. Dito man niya kag natumba ang truck nga ginamaniho sini. Kag ang ruida nagpilpil gid sini sa iya nga ulo. Makaluluoy man ining biktima. 51 minutos na kaligad sa takna sining launa. Ingagaon ko na lang balita ni Bombo Angel Tan. Direktamente karon sa may Iloilo City Hall. Ano mga natipon sinadring nga mga balita? Si Kagawad Plaridel Nava malagana sa sining lihok sang alkalde. Daw kasubong kuno iyang way nagarespitar ang alkalde, pinaagi iya sa pagpadala sang sulat nga aprobahan ining isa ka ordinansa kag kalabasa jam kag batsoy premyo ni mayor sa mga department head nga temprano pa makapasa sang payroll documents sa ila sini nga mga empleyado. Si Bombo Angel may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Angel, go ahead. Bombocham na disinilang si Iloilo City Councilor Plaridel Nava sa opisina ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga paghatag sang nakadraft na nga daan nga ordinansa. Sa interview sa Bombo Radio kay Nava, iyaging pahayag nga kung tani ginpaagi ini sa mga konsihal na lang kag sila ang magapropose sa may City Council. Suno kay Nava daw nagagwa nga kulang ang ila ikasarang sa City Council sa paghimo sang mga ordinansa. Isa man ini kasahi ka insulto kung pag-insulto suno kay Councilor Nava sa sangguni ang panglungsod kag bali wala sa separation of power sa legislative kag executive branch. Dugang pa sa natungdan tuman ka makasalaklaw ining nanginlihok sang opisina sang alkalde sa bahin naman sang Iloilo City Council. Yari ating pamatian mula Bombocham ang nanging pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Be taken with malice, but I find it distasteful that for thrice already in this Sangguniang Panlungsod that we are
being given a copy of an ordinance to be approved. It seems that we are incapable of formulating our own ordinance. Anyway, you are with the majority. Why not talk to the mayor? If the mayor wants to have an ordinance approved, he can give anyone a copy and tell you, have this calendar. Not that we will be receiving a letter, we will attach proposed ordinance, we will adopt it as if that ordinance emanated from the executive branch. Which is, for me, is an insult on the part of the Sangguniang because it seems we are not capable of formulating our own ordinance. There should be a separation of power between the executive and the legislative branch. This is thrice already. The other one, in fact, is already calendared for second reading, proposed by Councilor Cabaluna. That one also came from the office of the mayor. It was not made by a city councilor. It was drafted and made in the office of the mayor. Imagine, so kay kamo sa majority, di man ko ito ka-interest inyo, may mga group chat man kamo, kung gusto ni mayor na magpagpasar sa ordinansa, either talk to Vice Mayor Ganson, secretly, malang areo, isa ka or councilor, makapasadra, i-sponsoran, but not to write a letter to us telling us, you approve this is the draft of the ordinance. This is already encroachment of the separation of powers and telling us that as if you're not capable of doing and performing with our, well, of course, with malice towards none. Perhaps the mayor is just helping us if we look on the other side. But for a legislative branch to be spoon-fed by the executive branch, that is something that cannot be tolerated. You cannot see that in Congress. You cannot see that in the Senate. The President of the Republic of the Philippines never a time that he gave a draft of a bill to the Senate or to the Congress because they always respect the independence of the other body. Ako, Mr. Chairman, observation ko lang, wala man ko malisya diri. But next time, since you are with the majority and the Councilor Mix is here, you can always talk to his father, that kung may propose si Mayor na ordinansa nga gusto ipa-adopt, why not give it to Councilor Mix? And then it would make it appear na halin kita sa inyo, halin sa majority or any member, not nasulatan kita, gaan kita sa draft ng ordinance, and telling us, approve this is the draft ordinance, as if wala kita yung capacity to make our own ordinance. Perhaps wala man niya makita ni Mayor, ang hinangang gulo. Perhaps the Mayor just wanted to help us, to expedite the passage of the ordinance, but that is so distasteful on the part of the Sangguniang Panungsod. And so may I ask, Mr. Chairman, to all the members, please talk it over sa majority. Next time, kung may pasulod si Mayor, pagi lang si Saka Konsyal, totally we will just approve it, we will support it, there's no problem, but to tries na niya natabo dili sa Sangguniang, we keep on tolerating that. That's an observation, Mr. Chairman. Thank you. Kaya na-insulto gid man ang iban sining konsyal katulad ni Konsyal Plaridel Nava sa ginimo sa alkalde? Actually, Bombo Sam, si Councilor Nava, gid lamang man ang nag-speak about sa sining ordinansa man, naging endorsement gikan sa opisina ni Mayor Jerry Treñas. And actually, Bombo Sam, nagdugang pa sa statement diri si Councilor Nava nga ang hambal niya, doon nagagwa nga ginaspoon feed sila nga kay katatlo na ini ka beses sa natabo. Isa sa mga mentionar man ni Councilor Nava sa aton ang regarding sa paid parking ordinance bala Bombo Cham nga ining amendment himo, which is amo ining regarding naman sa pagpatuman o kung pag-ilis sa masukot, which is una-una ang City Treasurer's Office apang ging amend ini siya. Kaglagang balman si Councilor Nava nga kung tani maintindihan ini siya sa mga kaupdanan niya sa City Council nga ginaprotektahan gid lamang niya ang integridad kag independence sang City Council. Yari aton pamatian bala Bombo Cham ang dugang nga pahayag ni Councilor Plaridel Nava sang aton ma-interview. Kay obserbaran ko, try sa natabo nga every time may inyoon si Mayor, may draft na nga daan sang ordinansa. Si Do Kalaw ay blatulukon nga dugin na spoon feed kami. Kung gusto ni Mayor nga pasaran sang ordinansa, paagi sekreto si Saka Konsyal nga pasar to para dumagwa bla nga ang initiative came from the city councilor. Kang councilor kabalo mong obra ordinansa. Lamuti may separation of powers kita, hindi sa pwede ka-encroach nga sila yung obra ordinansa. Oh, okay.
kung lang taon mo Bombo Angel, Ari Balao, ang kabahin sang ano ganina tawag ang papel na lagi sa mo di ginasakon, ano ganito tawag ni? Akabahin sang parang agenda Bombo Cham sa City Agenda. Council tingnan. Okay, first endorsement dated 27 February, City Mayor Jerry Treñas, Honorable Chairman and members sang Unyang Panglungsod, Iloilo City, requesting for the passage of an ordinance to curtail the sale, rental, transfer, distribution, manufacture, and or production of pirated, counterfeit, or fake goods, articles, or services, and for other purposes. Ti requesting, wala man gamando, pero ano itong na namin ni, may draft resolution na? Exactly, Ang pamangkot kay sino kung tani ni nga komitiba nakatukahaw? Amo na gani Bombo Cham ang hambal ni Councilor Plaridel Nava nga kung tani ang amo sini nga mga klase sang mga ordinansa kung tani ginapaagi man sa mga konsihal, which is the aside sa bahin nga in charge sa komitiba, at kung tani kung sino man bala nga konsihal ang mahutikan ni Mayor Jerry Treñas, ini ang kaangot man sa statement una ni Councilor Plaridel Nava, Bombo Cham. Pero do ay man ko sa may nakita nga malain sinadri kay requesting mo, wala man iya nagamando, naga-request. Kung request ina, Bombo Angel, posibleng himuon or ipasar sa konsihal or mga konsihal kay members mo or chairman. Kung hindi pag ipasar sa konsihal, wala man niya sa problema. Kung ipasar mas nagadipindi, basi nakita nila nga may kayuhan gidman. Pero tiduway man sang malain sinadre, ang malain lang itsaktuan tong punto ni Kagawad Plaridel Nava. Nga daw kasubong iya, nga daw hindi kay isrot ang mga konsihal dira karon ngati nagahalin pa iya sa alkalde ang inisyatibo nga magpasar sa mga kasubong sining ordinance. Ano mga konsihal raw ay nagaturoon now? Amo man na gani Bombo Cham ang isa sa mga concern man ni Councilor Nava nga tani ginpaagi bala sa City Council o kung mga just like sambal niya nga tani ni group chat man bala sila nga sila man sa Bombo Cham nga example bi ining ordinansa regarding sa curtail sang sale, rental, transfer, distribution ug manufacture sang mga production sang pirated counter o kung fake goods bala Bombo Cham tani isa Committee on Trade and Commerce Bombo Cham. So party sino sa Trade and Commerce? Isa ini sa mga gin-mention naman ni Councilor na ba ang gagwa di ang mga hambal niya Bombo Cham. Hindi namin ko sinong ang chairman? Si Councilor Rudolph Ganzon Bombo Cham. Si Councilor Rudolph Ganzon kadugay na kay Councilor Rudolph Ganzon ay gid sa makapapinsar sa nga kasubong siniya nga ordinansa nga sarang ipasar. Mo sina bala kung lang tawon naton gabulig pa gani ang alkalde kay daway ni ginya sang ordinansa pangarabalaan dira mga konsehal ta magluwas lang uro sa pila ka mga special ordinance dae nga may surusod ingon kabla da siguro pila ka mga opisyal o kung mga konsehal dae. Amo na kay Bombo Cham ang hambal ni Councilor Nava nga doon nagagwa ang ginaspoon feed ang ging obra sang opisina ni Mayor Jerry Treñas sa ginhimo niya sa sasyon gid lamang sang lamlag gid lamang regarding sa sining ordinansa man kun tani Bombo Cham. Sige. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan. Kung lang taon ta, requesting mo. Naga-request ang alkalde, nagaayo. Why man nagasilingdri nga nagamando ang alkalde nga ipasar yung amo sining ordinansaw? Kag sa kadugayon dira sa mga konsyal naton why gid sila makapaminsar sa amo sining nga mga kasubong ordinansa? Ano pag ito mga ordinansa iya nga ginahambal ni Kagawad Plaridel Nava nga kasubong nga gin spoon feed kag do naga-intervener ng alkalde? Kung lang taon naton banwa gina-address sa bilog sining nga City Council requesting mas kalaway guro iya lang tawon nga ipaagi sa isa ka konsihal
kaghambalon nga ipasar mo ning ordinansa nga mo sinyo? No? Hindi talang pagpabalo sa pumuluyo nga amo ning ilang nagtabo sa ako naghalin ang sugo. Yang guwaya sinakaroon niya, do dira na naga-intervenir ang aton sining alkalde, kag dira na nagaka-jeopardize ang separation of powers. Pero tiko naga-request siya sa pangkabugusan niya nga city council or sa chairman, sang committee ba, sang concerned committee, di yara man ay yagyapon sa diskresyon sang committee chairman kung ipasar niya na o kung hindi. Kay ti, siya man ang mapatigayon sa pagpangusisa kag pagtuon sila drabanwa, di ba? Pero kung lang tawon naton, kada mo damo man sa ordinansa diri sa syudad sa Iloilo nga mangin puslanon kung tani mo. O galing kiti pigaw ang implementasyon. Ha? Siguro implementar tanay ang tanan sini nga mga ordinansa, ang mga labing importante sini nga ordinansa, ipakita naton iya nga mapuslanon adto mga ordinansa nga ginpasar sa mga current and mga nag-graduate na iya nga mga konsihal. Nga bisan pa paano makabilin sila sang ligasiya nga amo ng akon nga ordinansa nga brainchild ko na nga ordinance. Napasar kagkaron ginapangin puslana sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo. Oh. Kay kadamo sa mga ordinansa karon nga wala man lang iya ginapatuman, kagasta man lang sa papel. So kanugon. Oh. Kagti do talagsa sa Malaka man lang kita ya makasalapo gani nga may mga konsihal kita sa City Council nga nagaduso karon iya sa pagpasar sa mga ordinansa. Siguro mayor basi kon nakita yaman ang sense of urgency nga damo guro nagalapta nga mga piki, mga counterfeit diri. Ti nagpangabay sa City Council nga kung pwede makahimo sa ordinansa na tuhoy sila diri. Tapos ang guwa sini karon lain pang alkalde ta. Oh. Ti ko mapasar ning ordinansa, ang gwapo diri ang alkalde tay kay ang alkalde na kapinsar mo. Oh. Kay ti hambal ganin nila sang una sinya pasar-pasar kada resolusyon. Way man nagyapon. Ang resolusyon is mere sentiments man lang kuno. Pasar ko na ordinansa. Ti mayo man ko ipatuman, mayo man ko hindi. Pero ti magabalik-balik sa pamisaron sa tao, ay ng ordinansa na, kay konsihal mo na kay councilor mo sini. Ti galing kay way guro credit diri iya pananglitan ang City Council. Basi ko na mo maning ginalain sa buot ni Kagawan Plaridel Navay. Nga way gidya sang kredito nga magabalik dira sa ila. Yan o sistema man. Kay Mayor Triñas lang yung utok kaulag, gandar. Ang iba nyo ay na. Oras 7 minutos na kaligad sa tak na sining alas 2. Lapaw nagkikita sa latid, diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Ini si Bombot Shama Blanco Huber gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bumbo! Plazuela de Iloilo Billboard of Activities, March 5 to 11, 2023. Ang Valhalla Band, isa sa mga best rock bands ng Iloilo, ang natalana nga mag-unleash ng ila great collection of rock songs nga ang kalabanan nagikan sa 90s and up sa duha ka oras nga rock extravaganza sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa March 11, Sabado. Sa among musical event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo Mugs ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo sa Marso 12. Domingo, ginaagdang tanan nga mag-participate sa selebrasyon sang regular Sunday Mass sa among petsa sa La Tolda, las 11 sang aga. Sa tion sang Eucharistic celebration, ipangamuyo naton sa Ginoo nga hatagan niya kita sang kabakod sa pagpangatubang sang tanan nga mga man-made kag natural calamities sa tuig 2023. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kag native ini sa tropical areas sa Asia, Africa kag South America. Ining manggaranan sa protein, vitamins, minerals, kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol, bagod nagakontain ini sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang antioxidant sa sesame oil ang nagabuhin man sang amount sang sugar sa imong dugo. Hindi lamang sa genes o kuntugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Suno kay Yuk Chul Kwon sang Future Science Research Center sa Republic of Korea kag lead author sang pagtuon ang hair loss ang mahimo nga tuga sang air pollution. Sa nasabit nga pagtuon ang particulate matter o kunang particle pollution ang makatugas ng health risk kag nagapanubo sang protein level nga importante sa hair growth. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuginan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin mas sobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo.
Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Mas maayo man nga magpangayo sang bulig sa mga profesional. Ang cabbage o kun repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtawa. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away. Agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makitaan ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sina kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamarabo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Ngayong hapon sa inyo tanan, oras sa Pilipinas, it is now 15 minutes after 2 o'clock. Good afternoon gid sa inyo. This is Tita Regine. Ginakumusta ko gid kamo. May mga nagapamalansya dira. Careful ha, basi mabanga ka mo karon sa inyo nga ginapamatian kaga mo kala sunog-sunog dira ang inyo nga mga ginaplansya. It's our day today, Women's Day. We deserve a break. So break anay sa pagpamalansya. Pwede man no, ang husband ang magpamalansya, manghugas pinggan, ang manglaba. Just for today. Anyway, kung may ara mo lang yan, very willing, why not? That's showing love to your woman. This is Tita Regine, nag-abi-abi gid sa inyo. Welcome sa Wednesday edition. Sa nga pala tuntunan kahapon lamang. March 8 na kita, 2023. So, paano nakamudira? Kumusta na ang buhay? Kumusta ang mga pangyayari sa inyong buhay? Pwede ma-share? Sige, kung may mga very interesting, kag mga very significant, kag mga nagkalatabo sa inyo, or maybe isang una pa nga nadumduman ninyo subong, why don't you share that story with us? I-email nyo na sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, and give us a face
sa inyong personalidad, sa inyong mga stories. So, send pictures para nga makilala naman kamo, kag mabalaan namon, di nga lugar, sino ang mga tao nga involved, ano ang mga nagkalatabo, so we can see some pictures. Kung pwede ha, makapangita-ngita ka mo dira, and then i-upload nyo lang sa inyong mga kasaysayan. So let's get settled, mga kabombo, mga KLB lovers, mga suki naton. Ay, ang mga taga-abroad ha, I am waiting for your stories. Pwede gid ba lang ma-email ina, kumusta na ang kabuhi ninyo dira sa abroad? May natabo, nakabakasyon ka mo diri, ano ang mga ganap sa inyong kabuhi, pwede nga i-share. Gusto naman namon nga makabati istorya ninyo din mga OFWs nga mga palangga naton. So share your stories and be with us. There is a KLP from Monday to Saturday, 2 to 3 in the afternoon. Kaupod si Tita Regine. And right now, ari ng Anton Gambahanon from the Bombo Music Festival. Let's enjoy the song coming from Winsett Rose Hakot with Kung Mahal Mo Siya. Mayong hapon. Alam mo na mahal kita, ngunit alam ko rin mahal mo siya. Sa isip ko, gusto kong kalimutan ka, ngunit sa puso ko ay di ko magawa. Pagkawalan ka, ipamigay ka, at hayaan kang umibig ng iba. Di ko pa yata kaya ipagsigawan, ipagpilitan na di na kita minamahal. Di ko na yata kaya mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di kita naalisa pag-ibig ko. Alam mo ba, dasal ko araw-araw, matutunan mong ibigin din ako. Ano ba ang gayumang ginagamit mo? Nahuhulog ang buong mundo sa'yo. Mabuti pang doon ka kung saan nagkangiti ka't masaya. Balang araw tatanggapin ko rin na kung mahal mo siya. Pipilitin ko limutin ka. Kung mahal mo siya, di dadalisa pag-ibig ko. Kung
na mahal kita. Beautiful song coming from Winsett Rose Hakot, Kung Mahal Mo Siya. Good afternoon. It is now 22 minutes after 2 o'clock. Arin na kita sa ating first story courtesy of Shay sang Iloilo, Dearest Tita Regine. Maayad-ayad nga hapon, Tita Reg. Amon man sa tanan nga matagpalamati sang KLP. Tita, hindi pa bagid maayo ang kahimtangan sang akong tagipusoon kag balatyagon. So naisipan ko naman nga magpadala sulat sa kahapon lamang. Share ko ni Tita because I know you won't judge me. Lalo na sorry, Git. Hindi mapungga na magpangachino. Well, anyway, share ko ni Tita because I know you won't judge me, lalo na when it comes sa life ko in the past. May mga part lang diri nga medyo SPG, pero gin-filter ko naman ibang Tita. Ikaw na bahala, Tita, mag-filter pagid. Hehe. Suguran ko na ang duyag ko nga ipakigbahin subong. Isa ni siya sa mga lalaki nga nag-agi sa kabuhi ko, Tita. Nahanungod ini sa ex ko man, kay kabalo ka, maliban kay Van, may mga past BFs man ako, Tita. Palanobyo ako sang una, Tita, kag pala textmate, sang bataon pa ako. As if subong, may edad na eh. Pero wala ako nag-entra sa ginatawag nga pre-marital sex, Tita. Kabalo ako kung diin lang ako kutob. Kung ano ang maayo, kag hindi, bisan in lababo ako. Wala nyo na ng in lababo, no? In love. So, pislian ako, Tita, sang una. Sang teenager pa lang ako. Mga relasyon ko na sang una, Tita, may 1 month, 2 months, kisa 3 weeks lang gani, Tita Reg. Sang medyo bataon pa ako, Tita, may nanobyo ako na 26 years old. Tagunta lang siya kay Joe. Chubby, hindi gwapo, medyo putot, daw ga kudol-kudol ang guya, pero cute. Daw butod, kag medyo boring ka istorya. Ano mo yung description ng imo ni man? Joke lang niya. Nami lang ni siya siguro paglabot sa mga bed scenes. Joke, Tita. Okay, amo ni gali ang joke ya. Sima ni siya. Ginpatigayon ini siya sang friend ko, Tita, kay para daw hindi na ako mag-asa sa ex ko. Amo ni Tita ho. Sorry sa term, bale, ginpanakipbutas ko lang ni siya sang una. Kay nabudlayan ako mag-move on sa ex ko. Nga isa nga gina-expect ko nga manging future husband ko tani. Tibalan ko, hindi insyakto ang ginobra ko that time. Pero Tita, tama kabudlay gid sa part ko nga mag-move on. Kagkalimtan ang ex-BF ko. So, daw gingamit ko si Joe nga rebound. Sangga umpisa amon relasyon, Tita. Okay man siya. Panulok niya na sa akon sa una, Tita, do si Donita Rose kuno ako. Basi may diferensya mata niya, no? Kaya ti kalayo man sang itsura namon ni Donita Rose. Haha. Wala gani sa kalingkingan. Exaggerated ang tonto niya. Na-attracto siya sa akon, Tita, kay maputi ako kuno. Nami skin ko, kag matahom. Ti according inaiya sa iya, Tita, ha? Wala man ako batasan nga maghakwat sang bangko ko kay kabugat. Haha. Langulangola na iya, Tita. Mag-mention ko nga gwapa ko, ha, sa iban nga letter, joke lang na. Padayon kay Joe. Baw, isa ka bes, ngin pabisita niya ako sa ila, Tita. Siya lang gali isa sa ila nga house. By the way, patay na iya mother. Kag ang father niya,
wala man gastay sa balay nila. Kis-a, kag sister niya sa abroad. May mga times daan tita, nga empty na siya, kay do mama's boy siya tita. Taga-comfort niya ako na permis ang una. Medyo emo siya tita, kag madrama. So balik sa nagkadto ako sa ila. Sus kami lang galito nga duwa ang tao tita. Pero wala man ako ginkulbaan, kay may salig man ako sa iya. Baw, abi mo tita Reg? Mga 3:00 ako to nagkadto. Pero kamalas, kay pagkahapon, nag-ulan. Ti, wala ako choice, kundi magstay anay. Kay grabe kadamol sang ulan. Mga 6 p.m. na to tita. Tisiling niya, diri ka na lang sleep, kay may bayo, mandi ang sister ko, nga pwede mo magamit, kay wala na niya gamit, so good sang nag-abroad na siya. Nagsinublada ako tita, kay gusto ko gidya magpuli, as in. Gahipos lang si Joe, tapos nag-prepare siya dinner namon. Ako gakinosamon. Sa nakatapos na siya prepare dinner, kita na nyapon kami nga duha, kag naglantaw TV. Wala ako gasapak sa iya tita. After dinner, kay hindi niya ko papulion, kay may mga taxi pa man. Hasta nga, gintagaan niya ko ilislan nga pangtulog. Kay didto ako kuno mas-sleep sa balay nila. Hambal ko, imuha na, hindi, kundi magtulog. Baw tita, 8 p.m. na, wala gyapon untat ang ulan. Di, nanibin na lang ako, kaya hindi na ako comfortable. After ko nibin tita, pagwa ko sa sala, wala na siya. Ang tunto niya, ato na sa bedroom, kaginambalan ako, nga didto kami kuno mas-sleep. Hambal ko, hindi ko daya, diri lang ko sa sala. Hasta nga ginlambing-lambing niya ako, dalalandi, tita. Baw, boy, sit, gidya. Grabe term mo, ha? Boy, dash, sit. Ang spelling niya bala, B-O-Y, dash, S-I-T. Boy, sit. So, tungod sweet man siya, tita. Nasuyo, niya gid ako So, sang ara na kami sa bedroom, tita. Baw, ginakulbaan ako, I trust him. Pero sa temptation, wala. Haha. So, nakasulod na kami, tita. Siyempre, cuddle until we hugged and kissed each other. Tapos, ang tiyempo, bala, amo patungadaan, tita. Nakikiug yun man. Kahipid. Kag very passionate sa iya, tita, maghalo. Kagasta nga nakalabot siya sa neck ko, tita. While gakiss siya, hambal ko, may mabilin ng dakaron nga mark, makatilaw kagid. Ti, nag-gentle na siya, tita, then hambal niya. No reaction. Ti, silent lang ako, So, nag-aamat-amat na siya na og halin sa neck, tita. Hambal ko, enough, han. By the way, may bayo pa kami na iya, tita Reg. But he never stopped. So, it was getting a bit intense. Hasta nga, ginakares na niya ako, ginaamat-amat, yun na yung undress ako, tita. By the way, ti dugay, ako daw ma-arouse, kay ti hindi man sa pagka-ipokrita, daw wala ako gawa hilig sa amuna. Wala ako gawa ga-respond, samtang ga amuna siya. Or kay basi, wala pa ako experience, kag maybe, isa man sa factors, ang ginagyan ko sang una. Isa sa mga factors. So, balik sa kay Joe, tita, before pa siya nagpadayon sa iya nga tinutuyo, nagbangon ako tita, kay ginkulbaan ako. Siguro, manol pa ako that time, kag hindi ready. So, nagbangon na ako, tita Red, sambal niya, what's wrong, Han? You don't like it? Tinagipos na ako, tita, kag ulihi ko na na-realize. Nagatulo na ang luha ko. Then, ginhag niya na lang ako, tita. Hasta nga daw, nag-feel better na ako. Then, nag-sorry siya. Pagkadugay-dugay, tita, ginmuno niya naman ako nga gusto niya padayunon. So, nangayo siya favor, tita. Gusto niya daw tapuson. Pero sa iban nga way. And that's for your eyes only, tita. Kaya I know, hindi man pwede mahambal. Kag hindi ko pag-ihambal. Hambal ko, tita Red, siya, pag gusto ka da, basta hindi. Lang ko diya paghilabte.
ti muna Alright. Bali i-filter ta, gina-filter ko gid because may mga ara kita dira, no? Nga mga minors nga nagapamati. So sa laktod tita, wala niya gid ako malabot. So sang okay na siya, hambag ko mapuli nako. So medyo naghulaw naman ang ulan tita. So nagtaxi na lang ako papuli. Before ako nagpuli, siling niya, wala ka man dapat kulbaan, kay ti ready naman ako yung mga sawa. Hambal ko ikaw ya Tapos, nag-go home na ako, tita. Fast forward, Tita Reg. A few months after, manugbalik na siya sakay, tita. But I was so disappointed. Kay before siya magsakay, ay ambot, gusto niya naman niya nga makascore gid sa akon, kag pabusungon ako, para kuno sigurado nga hindi na ako magkadto sa iban. Ti, ay ambot, ari naman ang term niya, boy, sit gid So, ginbulagan ko siya, tita. Pero nakitluoy siya. Nga hindi lang daw. Kaghulaton niya lang daw ako. Pero sa next niya, nga panaog, gusto niya tani, mahuo na ako, tita. Ang masubo, kay bisan gin-rebound ko siya, wala gid ako totally na fall sa iya. Kay I still loved my ex that time, tita. Bisan kami na ni Joe. Kag ang ex ko gyapon ang napangita ko. So, nakasakay na liwat si Joe, tita. Na-fall out ako sa iya. Or maybe, wala ako man siya ginpalangga sang tampad. Kay ang heart ko, ara pa sa ex ko. Isa pa daan, tita. Malaka na siya gapabatsyag. Like, once lang, every 2 weeks. Hindi ako kasaho. Hasta nga, nagbulagay na gid kami. Kag wala na ko balita sa iya, tita. I was just fooling myself that time, Tita Reg. Si Joe, wala gid kabalo, nga rebound lang siya. I realized nga hindi man nami magsulod sa bag-o nga relasyon kung hindi ka pa healed, kag wala mo pa nabuo self mo liwat. Self-love, anay. Bali, tita, si Joe ang last ko nga na boyfriend. Then, kay Van ko naman, gin-open ang akon nga heart. Palangga ko gid siya katama, tita. Ahay. I know, akon man sala. May gamay nga regret, pero amat-amat ko na nga gina-accept. Sakit pagaling gyapon, tita. So, salamat gid sa pagbasa, Tita Reg. Take care of yourself always. God bless. Truly yours, Shay sang Iloilo. Super filtered gid kita siya, ha. Sa imo gin-share diri sa amon. Ba mayo lang nalotsan mo si migo mo to. Kag wala gid matigayon ang luyag niya nga matabo sa inyo nga duha. Pudlay gid man na iya nga mo sina like duha lang kamo and then you would sleep together. Ganing hambal sang iba na mas-sleep together kuno kay ti hindi ko na lang paghihambala. Wala lang. Matok lang or something else daw mga awa-awa na bala. Malayo sa amo na no nga gina-expect nga matabo pero ti ang ending gali ay kun ara na mahina na si iyay kag si iyoy ba o parte kasupog. But good nga you know how to control yourself and at the same time mas nagapangibabaw no ang imong pagkahadlok siguro nga ti matabuin na sa imo and you said nga daw hindi gid man ikaw favor sa premarital sex. Di mo lang na galing no you get yourself into that kind of situation nga ti budlay no nga guaan budlay nga lutsan especially kung ti ang imo nga boyfriend is daw desidido gid no that something will happen but anyway so to be safe siguro hindi mo na lang pag-allow ang self mo nga you can be alone together nga duha lang gid kamo and sa amo pa na nga manner or sa amo na nga set up
And about rebounds, budlay gid man na, no? Nga panagkibutas mo lang ang isa just because nga ga hope ikaw nga by doing that ma-divert mo ang imong attention, you will forget the pain naging creates ang imong ex, and like say gaasa ikaw, no, nga ti base along the way ma-fall ka man sa ina nga tao, even if ang start off, ang kick off is hindi manami because you know for yourself nga ti wala ikaw feelings daw, in a way gingamit mo lang siya para nga hindi mo na, no, madumduman ng ex mo, and at the same time hindi ka na masakitan, and parang along the way, no, ma-try ikaw, testingan mo lang, no, ati basikon ma-fall ka man sa iya, ma-in love ka man sa iya, and you would feel better, and you would be happy. Kung nangin happy naman to yung ex mo, especially kung may lain na siya, you would also want to be happy with another person also. But sad to say, kalabanan, no, it doesn't work. Kay in the first place, wala sang real love nga ginbatsyag, and at the same time though, hindi manami ang motive sa pagsulod sa sina nga relationship, and kung kaisa, no, mas masakitan ang other party because siya sa nagsulod siya sa amo nga relationship, sincere siya kag in love siya. Ikaw naman niya nga nag-accept sa iya, you know nga ti hindi man na iya amo na, hindi the same, no, ka-pure sang inyong intentions, hindi the same ka-pure ang motive mo kag ang intention, i-compare sa iya. So dira na nagasulod ang relationship. And correct, dapat heal by your own, try nga madula gid, no, sa imong system, sa imong isip, isan inang give yourself, no, the space para nga ma-process mo ang tanan-tanan nga wala na gid kamo sang imong ex nga ato, and hindi, no, nga sila nga mangita ikaw sang somebody para nga ipanakip butas, and somebody nga do eksperimentuhan mo para nga base pa lang along the way, base kung ma-fall ka man sa iya. So hindi manami because the intention is not pure. So anyway, kung ano man ang next nga mga episodes nga matabo sa imong life, especially sa imong love life, kabay paano nga it would be something nga mas better na sang sa mga previous, and at the same time kabay, no, nga real happiness na ang imo nga ma-experience, and real love na, no, ang imo nga mabatyagan, and so with your partner, if ever gid man nga somebody is going to come along in the near future. So good luck sa imong love life, kag ari na kami diriya. Shay sang Iloilo, thank you so much sa pag-share sang imong kabahin sang imong love life diri sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 40 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, magapanambalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho, matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos ug sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo, ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo
Amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon niya kalaha kag kaldero. Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kag auman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabahian ni nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan liwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Sa patatas, masamig ginahaboy na lang nato ng panit. Apang hambal sa isa ka health expert, dali lang kay ang panit maayo man. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potassium amo ang nagabulig para matigayon ang chemical reactions lakip na ang reactions nga ginagamit sa metabolism kag nagabulig sa cells nga mag-generate sang mga puslanon nga enerhiya gikan sa pagkaon nga imo ginakaon. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pagkaon sang potato skins naga-benefit man sa health paagi sa pag-provide sang source sang niacin ug ang vitamin B3 nga nagabulig sa cell communication kag new cell development agod nga ang cells maka-recover gikan sa physiological stress. Ang tambo o kung bamboo shoots mangaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Sunod sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology. Moving on sa ating next story, yari naman ang i-share sa aton this afternoon ni Sagittarius of Oton, may tigulo sakripisyo. Dearest Inday Regine. Hello there. Kumusta? Manayanaya gid nga kahaponanon dira. And I do hope everything is going well with you. Kagabay nga ang gugma kag grasya sang aton Ginoo ara gid permi sa imo kag sa amon mantanan. Well, ari na naman ako sa imo tanyag nga programa nga ginakalangkagan pamatian ang kahapon lamang. Abi mo Inday, sang magdaog si Sagittarius, madamo naghambal, congrats, ti, mag-video okay na kita, barato ha. Nga ahaw, pamangkot ko sa ila. Hindi bala Julie, ikaw ang ginproklamar nga winner ni Inday Regine? Paano kay Lolo Jose ang ginadala ko sa programa? Sabat nila, ti, ikaw man lang ang na-infeksyon, sino pa? Inday, mapungga ng baba, pero hindi gid ang balita daw kalayo ini dayon lapta hindi na gid matago gani kagano pa ang ginahulat ninyo sulat man kamo kay basi makaagaw man kamo grasya kag mapilian ti malipay kag malingaw kamo sabat nila i-try man namon karon Inday kabudlay naman sa pangabuhi isang una ang akon nga iistorya. Kabudlayan nga halos mutunlon kag iluad. Kag kun makitid lang ang imo nga ulo, makapensar ka manami magharakiri.
sa hinapon nga hambal. Manami utason imo kabuhi para matapos imo pag-antos sa kabudlay nga mga sitwasyon. Sa pagsugod sa akong kasaysayan, bata pa ako, edad 10 years old, sumabak na ako sa mabugat nga obra. Wala liwan, ang pamato. Pamato or quarrying. No? So oras mabagyuhon nga tiyempo, baskog balod, hangin kag matugnaw. Bugtaw kagid kun aga. Kay hindi gani, sapuan ka lang. Wala ka na sang mahakop nga mga bato sa darayahan. Abi mo inday, ang pamato nga obra, hindi lahog-lahog. Kung dalag ko balod, ang mga ginihimo namon, ida sa baybay, babae kag lalaki. Dala sang arayagan, nga himo sa tinagik nga kawayan. Marapit sa dalapyahan balod, pwesto kapungko kag magluhod. Hulaton mo magkanay ang tubig, kag magkakabato. Kag isulod dayon sa arayagan, kag kun mapuno na, dayon tindog. Kay kun abtan ka, dalag ko balod, ibaruron ka, lukuton, kag ibalinsay sa tubig. So ang pamato, no, ang ginahimo, amo ini ang quarrying. So mga do, hindi ka imagine or do hindi familiar sa word nga pamato, so this is it. Quarrying ang iyang ginamin. So, maayo lang kung hindi magkalabali imutulan. Ti iswerte mo. Pero ti iniya, no? Sila mismo ginakamot as in grabe nga pagpangabudlay. Ini nga obra pamato, ginabakal sa tag-iya sang bagon. Isa ka truck, bale 3 ka cubics ang sulod, 5 pesos ang bayad. Kay barato pa sang una. Ini nga amo na encounter, mabugat kag delikado pangabuhian. Kay tungod pigado, kag puraot pa kami. Antos gid lang para makakaon kag makaeskwela. Inday sa sulod sang 6 ka tuig, sobra nga pangawa bato, ang duta sang tag-iya na ab-ab, kag malapit na ang tubig dagat sa karsada, kag ginpauntat ang pamato. Amugid man na permi ang kakalatabo, no? Ipabuhatan breakwater ang baybay, protection sa mga salakyan nga nagaalagi. So, wala na kani obra. Inday, ang masunod nga kabudlayan, makakurul ba, kagkahadlok sa mga tao. Panahon sa mga rebelde, kag military, mainit gid. Ambush diri, ambush didto. So, ang mga tao ginakibang. Ang amon baryo, critical gid nga area. Permi lang nagaengkwentro, mga armies kag taong labas. Ti mabudlay magpangabuhi. Hipos ka lang kag Manilag nagakatabo. Mayo na lang inday, kadamo na armies nagapatrolya, kag naglinong ang barangay namon. Sa pihak sa mga kabudlay namon, nakaeskwela gid man ako. Pagkatapos elementary, nag-quit ako 6 years bago magpadayon sa high school. Nag-eskwela ako, balon ko ginatputo sa dahon saging nga kanon, kagang allowance ko 30 centimos. Ginasupot ko sa alkansiya nga kawayan para sa masunod nga tuig may gastuson sa pag-eskwela. In short, inday, nakatapos gid man ako high school 1975. Pag-graduate ko, 85 ang average ko. Kag napahalipay ko man ang akon nga mga ginikanan, despite nga may edad na ako magtungtong sa high school. At least, may mataas man nga tinunan. Inday nakabuligid man ako sa akong ginikanan bago ako magpangasawa sa isa ka innocent girl, edad 17 years old. Kag bisan damo kakulangan sa akon, napasensyahan ko gihapon. Kay love na love ko gid siya inday. Well, padayon sa akon istorya. Tungod sa kabudlayan pangabuhi diri sa amon, nainganyo ako sa asawa sang akon hinablos nga mapaburakay. Kay maayo ang kita dito. Puro foreigners ang mga bisita, so namensar ako nga hindi. Tapos ako high school, kag damo man English na balaan, bisan kinamatis lang. Ginsugid ko ini sa asawa ko, kag nagpasugot man siya,
basta upod siya. Didto kami nagdayon sa iya utod nga si Junior, kag nangin abyan ko, kag nangin close friend sa ulihi. Ang iya obra, recruiter sa pag-island hopping. Siling niya upod ka sa akon, kay tudloan ta ikaw mang recruit. So, nagka-interest man ako inday. Amo iniimo himuon. Island hopping? Ma'am, sir? Kung magpundo sila kag magsugot sa presyo, may commission ka. Gintanom ko ini sa akon pensar. Una ko hambal sa turista. Hi, hello, good morning. Respeto ko sa ila. Wanna go island hopping? Gulat sila. This guy is good in approaching, speaking good English. Hambal nila sa akon. Where? Around the island. What are we gonna do? Hambal ko sa akong kaugulingon. English? Sanay na ini? So I tried my very best na mag-match kami sa paghambalanay. Paghambal nila, what are we gonna do? Then I replied, first, we go snorkeling, where you can see thousands of fishes, beautiful corals, and you can see Finding Nemo, one of the endangered species that cannot be taken. Then, we go picture taking and see the Crystal Cove, where there is a hidden tunnel. So many stops, we can go for 3 hours. Inday, amo ini akon obra, medyo mabudlay, iti basi maubusan ako sa English, nga daan, isa lang kadosena akon preparasyon. Nagakita man dollars, kun kaisa, bisan paano, aside sa pag-recruit, ti baggage boy ka man, boatman, kag tagatibong sa mga bisita nga nahadlok mabasa sa tubig. Halin sa pump boat, pakadto sa higad baybay. May bayad man, depende sa bisita kung pala ihatag. Sa pag-recruit ko inday, madamo ako na pa-enjoy. Kay English amon hambalanay, kay sang ulihi, nangin tour guide na ako. Maayo na kunta ni obra ko as jack of all trade. Pero, isa ka aksidente ang natabo. Isa ka adlaw, tinawag ako sang asawa ko, tay, dali-dali anay. Ang iya hitsura daw masubo. Hindi ka lang magpahinali, sinanay mo, wala na. Naipit sang auto, patay gid, dead on the spot. Abi mo inday, dalun ko patani diri sa Boracay ang akon nga iloy, para nga malipay man siya, kag inipa ang natabo sa iya. Naurungan ako kag namensar kung ano himuon ko. Naghimo ako sulat nga nagasiling, kung sino may mga golden heart, bisan pamasahi lang namon. Kag bulig sa akon iloy nga na aksidente, buligi man ninyo ako. Inday, Desyembre, damo mga bisita, bisan diin lang ako magpabasa sang akon sulat, bisan wala makaagi sa barangay. May aragid nga nagabulig. Mga kaupod ko nga recruiters, naghatag man, sa mga groserihan, tindahan, kag pati mga kagawad, kag mga staff sang mayor, nagbulig man. So nakasupot ako 6,000 pesos, kag nagpasalamat. Nagpauli ako dason nga adlaw. Pag-abot ko sa balay namon, namangkot ako kung ano nga sistema ang pagka-aksidente ni nanay. Ang akong tiya ang nagsaysay. Si nanay mo nagaobra sa simbahan. Isa lang siya, kinapoy gid siguro. Pambalya, Lord, kapoy na gid ako. Humigda sa tubang altar, natulugan. Pagbugtaw niya, naghimos pa uli. Ginsira ang simbahan, kag magwa sa karsada. May auto nagapadulong, hindi maayo ang dalagan, nagaisi-isi. Gali kay ang driver, nakainom. May ginatenan nga Christmas party. Ti, may sugata isa ka jeep, puno sang pasahero. Ginlikawan niya. So, sinanay mo ang gindalasa sang driver. So, bangod sang impact sang pagkabunggo, tumabog sinanay mo sa pader, kag bumalik sa idalom auto. Oh, patay gid, dead on the spot. Masubogid kon pensaron sa natabo, pero wala man ako malingkang inday, kay pagbuot gid sang Ginoo nga papahuwayon siya
Kay sunod sa hambal niya, Lord, kapoy na gid ako. So, ginkuha na lang siya ni God para makapahuway sa serbisyo sa simbahan. Abi mo inday, 20 years siya nga nagserbisyo sa simbahan, wala sweldo. Komporme lang kung pila ihatag sang pari kung Domingo. Ina lang iya pasalamatan. Sa natabo kay nanay, wala man siya ginpabayan sang driver. Sabat niya man ang galastuhon, kag amigo man gali sang akon ikatatlo nga bata. So, ginsettle na lang sa maayo ang tanan. Sa pagkapatay ni nanay, madamo ang nagpakig-unong kag nagbulig, kay ang binuhatan niya sa simbahan, wala kapin kag kulang. Basta makaserbisyo lang siya, kontento na siya. Kay ini ang iya nahamutan, ang lawas sang aton Ginoo nga ginakabig ang simbahan. According to the Bible I have read, the body of Christ, si nanay is like a willing helper, just like Clara Barton in a Christian book. They both sacrificed not only for their own self, but for the good of many people, just to please God. Until then, inday, kutob na lang diri ang akon istorya sa kabudlay, sa pangabuhi, nga naagyan, pero mabudlay pagid, nga madulaan ka sang iloy, nga mahal mo sa imo kabuhi. Pero sa pihak sang sakripisyo, maago mo gid ang kabuhi, nga wala sang katapusan sa imo ginhari, sa iya nga ginharian. So more power, more blessings pagid. God bless us all and be careful with your heart para sa amon nga imo mga suki, admirers, kag listeners. Salamat kid. Respectfully yours, Sagittarius. P.S. Inday ko nabalon ko akon kaugalingon, isa na ako ka-addict. Hindi sa sigarilyo, kag kung ano pa dira, kundi addict na gid sa pagsulat sa mga kasaysayan nga akon mga naagyan. So salamat gid sa sininga programa. You give me hope and inspiration in life. Good luck. Always, Sagittarius, Sangoton. Well, kung sa mabudlay gid man ang pagpangabuhi, no? But if panumdumon mo lang nga mabudlay gid man, you can never move forward. And you can never, no? Achieve kung ano man ang mga gina-dreams mo. Remember, libre ang mangarap, but it's all up to you kung paano mo nga labuton ang ina nga dream mo. Nga hindi lang siya bala magpabilin, nga handom lang, nga dream lang, kundi nga sa amat-amat, you are doing something. So that, no, mas mapalapit ka man sa imo nga mga tinutuyo, sa imo nga kabuhi, sa imo nga mga goals. And that is exactly what you have been doing. And so, you try to discover ano pagid ang imo nga pwede nga mahimo so that mas mangin maayo-ayo pagid ang imo nga income. Kanami man, no, because you also try to experiment and you also explore kung ano pa ang imo nga mga hidden talents, ang imo nga mga skills, kag ginahone mo ina, kag ginagamit mo gid ina, so that mabuligan ikaw sa imo nga pagpangabuhi. Gidma, no, if you're given gifts, dapat nga ginagamit mo gid ina, kag ginahasa mo gid ina, giving back to the Lord, no, ang ina nga mga gifts, ang ina nga mga talents, and ang mga skills nga imo nga na-learn. So, kumbaga, you would be equipped through those talents, through those skills. So, depende na ina sa tao kung paano niya nga gamiton so that mangin mas comfortable ang pagpangabuhi kag mas maangat-angat ang manners ang pagpangabuhi isang tagita nagapangabuhi diri sa kalibutan. So, don't focus sa kabudlay, but focus on your strength kung ano bala ang kaya mo nga himuon para hindi mangin mabudlay ang imo nga pagpangabuhi. Puwera lang ang malain, ang maayo lang ang imo himuon. So, gamita ang imo nga talents, gamita ang anong imo nga mga na-learn, ang imo nga mga nabalaan,
And if you want, no, you can still learn more things. Parang mas ma-empower mo pagid ang imo nga kaugalingon. So even in your old age, you can still do so much. Ako gapatigid. So, gamita ina, and good luck sa imo. Thank you so much. Sagittarius ang uton. Mga kabombo, 2 minutos makaligad ang alas 3 sa hapon. I would also be waiting for your stories. Gani i-email nyo lang ina diri sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Again, panawagan sa aton yung mga OFWs, mga friends natin abroad, bisan hindi man OFW. Mga nami-nami ang sitwasyon dito sa abroad, nag-stay na dito, basi pensioner na, share about your journey. Paano ka mo nakalabot tira, paano nga nadangtan ninyo, kung ano man ka mo subong. So stories like that, we are so hungry to hear. Again, i-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulatan na ni padala sa kahapon namang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Salamat gid sa inyong oras, salamat sa inyong pag-upod sa akon, kabay nag-enjoy kita tanan, and was padayuno naton ang mga very interesting stories na gina-share diri sa kahapon lamang program. Sa gihapon ni ninyo lagad, si Tita Regine para sa KLP. See you again tomorrow. Good afternoon and God bless.